Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Disyembre 22, 2022, Martes kita karon sining adlaw, 5 na lang kaadlaw kag Pasko na. Ini ang Bombo Hanay sa Udto kagyari ang madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. 7 ka tuig nga bata na sapuan patay kag ginapatihan ginimuslan sa banwasang instansya. Investigasyon nagapadayon. Sa dugang pa nga mga balita, third-party audit team magahimo sa nga assessment sa Ungka Flyover apang maumpisahan pa sa masunod nga tuig. Sa kangot nga balita, repair sa Ungka Flyover hindi matapos ang isa lamang ka tuig suno pa sa isa ka structural engineer. Ungka Flyover wala sang pilote. Ano niya ang pilote? Aton sini karon nga pag-istoryahan man sa aton sini nga pagpangalagad. Sa dugang pa nga mga balita sa Ipabombo Mo segment, trabahador sa isa ka restaurant nagpabombo matapos siya ginaligar nga wala ginbayaran sang employer ang kontribusyon sa Social Security System kag sumungman sa PhilHealth. Sa kangot wagid ukon sa Ipabombo Mo dugang nga Ipabombo Mo segment, nagpabombo sa wedding Iloilo packages nagdamo pagid. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, mga nagabaligya sang palupok kompetensya ang mga online na seller. Kag sa balita sa managsang hinampang, Pakyu ukon na Pastor Apollo C. Kibuloy nag-ginbreak niyang kaugalingon sining record sa basketball matapos mag-score sang 119 puntos sa isa lamang ka game kontra sa selection team. Si Pastor Apollo Kibuloy unstoppable sa nasambit sini karon iya nga basketball game. Sa aton sini nga mga kabombo, lantaw naton karon ang highlights sang hampang ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Sobra pa ni sa abilidad ni Jordan Poole nga sadtong pizza 18. Sa aton sini nga na mga kabombo naka-score sang 43 puntos. Sa 43 puntos ni Jordan Poole, 5 lang sinadri ang 3-pointers niya. Pilaihan ka 3 points ang nahimo ni Pacquiao ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Aton sinakaron hibaloon driman sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto. Muni madalakuan mabalita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine. Sa oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw hunang Martes, Disyembre 20 na, 2022. Sa ating Christmas countdown, 5 days na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ating headlines, gross international reserves ng Pilipinas umabot sa $95.1 billion ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Department of Justice ikukonsidera na ang paggamit ng international humanitarian law kaugnay ng mga nawawalang sabungero sa bansa. At health failure, lumilitaw na dahilan daw ng pagkamatay talaga ng founding chairman ng Communist Party of the Philippines na si Joe Masison. Sorsogon Provincial Government naghatid na ng tulong sa daan-daang mga pamilya na isolated sa Bulan at nasa 600 katao inilikas dahil sa masamang lagay ng panahon. At sa ating balita, sa ibayong dagat, United Nations umaasa na magwawakas na ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia sa susunod na taon. Major winter storm inaasahan na mananalasa sa Amerika bago ang Pasko. At sa ating balitang palakasan ng Utah Jazz, bigong may panalo ang laban kontra sa Cleveland Cavaliers. Ang Los Angeles Lakers naman pinauwing luhaan ang katunggali nitong Washington Wizards. At ngayon sa ating mga detalye, naglabas ang balance of payments ng bansa na nagresulta ho ito doon sa record ng deficit na $756 million. Noong buwan ho ng Nobyembre ng kasalukuyang taon ay mas mataas sa $123 million na deficit na naitala naman sa parehong may hahambing na period. Ayon ho yan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa pahayag ng Central Bank, ang deficit sa balance of payment noong Nobyembre ng kasalukuyang taon ay sumasalamin sa pag-agos ng kalakalan dito sa ating bansa na nagmumula sa mga pagbabayad ng mga pambansang pamahalaan at tanggapan at obligasyon nito sa utang sa mga dayuhan at ganoon din yung operasyon ng foreign exchange dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas at iba pa. Ang kabuuan po ng buwan ng Nobyembre ay nagdala ng mababa year to date na antas ng balance of payment sa record ho na 7.9 na bilyong dolyar na deficit. Isang pagbaligtad ho yan mula sa dating $353 million na labis na naitala sa parehong panahon noong taong 2021. Dagdag dito, ang kabuuan ho na balance of payments na deficit ay niuugnay naman sa lumawak na trade in goods deficit habang ang mga imports ay patuloy na lumalagpas dun sa exports dahil nga sa pagtasuyan ng international price ng mga bilihin at pagpapatuloy ng domestic economic activities. Samantala, ang antas naman ng gross international reserves ng ating bansa ay tumaas sa $95.1 billion sa pagtatapos naman ng buwan ng Nobyembre mula sa $94 billion noong nakaraang buwan. Una nga rito, ang pinakahuling antas ng gross international reserves ay kumakatawan ho yan sa mahigit sa sapat na external liquidity buffer na katumbaso ng 7.2 buwan na halaga ng mga pag-import o pag-angkat ng mga kalakal at pagbabayad ng mga serbisyo at pangunahing kita na rin ng ating bansa. Samantala, dyan muna tayo sa Department of Justice. Ikinukonsidera na ho yung paggamit ng international humanitarian law kaugnay dun sa mga nawawalang sabungero. Alamin natin ang mga update mula dyan sa lungsod ng Maynila. Si Bombo Gerald Ulep. Tiniyak ngayon ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na sa lalong madaling panahon ay mabibigyan na ng hustisya itong pamilya ng mga nawawalang sabungero. Ikinokonsidera na raw kasi ng Justice Department itong paggamit ng tinatawag na international humanitarian laws sa mga enforced disappearances, lalo na sa kaso ng 5 pulis na sangkot dito. Sa pamamagitan kasi ng international humanitarian law ay malilimitahan itong pagdurusa ng pamilya ng mga biktima, lalo na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin mahanap itong mga nawawalang sabungero.
posible raw na applicable itong international humanitarian law sa mga enforced disappearances o itong pag-aresto, detention, abduction o mga uri ng deprivation of liberty. Pakinggan natin ang may simpahayag ni Secretary Remulla. We are also considering the application of international humanitarian law, especially yung case ng 5 pulis na involved. So, una nang sinabi, ikinatuwa ng pamilya ng mga nawawalang sabungero matapos makitaan ng Department of Justice Panel of Prosecutors ng probable cause para kasuhan sa hukuman itong 3 pulis kaugnay sa pagkawala naman ni Ricardo Ricafort Lasco na master agent ng online sabong doon sa San Pablo City sa Laguna. Sa resolusyon ng Department of Justice, sinabi na nakatakdang sampahan ng kasong robbery at kidnapping sa San Pablo City, Laguna Regional Trial Court sina Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan, itong si Patrolman Roy Navarrete at Patrolman Rigel Brosas. Ang mga nasabing respondents ay posibleng positibong tinukoy naman ng mga complainant. Ayon sa mga complainant, nasa 10 lalaki itong pumasok sa kanilang bahay noong Agosto 30 ngayong taon. Bukod sa pagkuha sa kanyang partner na si Lasco ay nanakawan din itong mga ito ng gamit na nasa 1 milyong piso ang halaga. Ibinasura naman ng Department of Justice itong reklamo laban sa 2 iba pang pulis at ilang jandos. Kung maalala, noong nakaraang taon hanggang ngayong taon ay patuloy nga or marami itong kaso ng mga nawawalang sabungero dito sa Metro Manila at sa iba pang lugar, bati dyan sa Batangas at doon sa Bulacan. Bombo Gerald, ano man ang epekto nung sinasabing paggamit ng international humanitarian law? Anong inaasahan talaga, to cut it short, na ano magiging impact kung ganun ang gagamiting tipo ng batas, Bombo Gerald? Para mapabilis itong pagresolba ng mga kaso at ito nga, sa pamamagitan daw kasi nito ay malilimitahan yung pagdurusa. So yung mga cases ay mapapabilis at hindi na maghihintay ng matagal itong mga biktima or itong pamilya ng mga biktima dahil applicable ito, pwede daw sa pag-aresto, detention, abduction dahil matagal na itong kasong to. Wala pang lumalabas, lumulutang kasi, Bombo Dennis, na mga itong mga sabungero na nawawala at para gusto ng Justice Department na mapabilis itong kaso. Kaya naman ito nga yung 3 involved na pulis ay pinapabilis na yung kaso at meron pang 2 na ipinagpapatuloy yung investigasyon para masampahan na rin ng kaso. Dahil ang gusto ni Justice Secretary Remulla, yung 5 pulis na involved, yun, i-apply itong international humanitarian law na ito, Bombo Dennis. Sige, obserbahan na lang natin kung ano magiging takbo. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang araw pagkatapos ng kanyang pagpanaw, inihayag naman ng National Democratic Front of the Philippines o NDP na ang pagtatag o ang tagapagtatag ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Ojoma Sison ay pumanaw daw dahil sa heart failure. Isiniwalat ni Luisa Landoni at siya ay miyembro ng Pambansang Konseho ng National Democratic Front of the Philippines. Ang sanhi ng kamatayan ay heart failure nga at pagkatapos ng 3 araw pa na ilabas ang naturang impormasyon dahil nitong nakalipas ng mga araw ay tanging yung kumpirmasyon ng pagkamatay ang naisa publiko. Kaugnay niyan ay hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye si Landoni sa pagpanaw nitong si Joma Sison. Kung matatandaan, namatay itong si Sison sa isang pagamutan doon sa the Netherlands noong Biyernes, Disyembre 16, alas 8:40 ng gabi, oras naman dito sa Pilipinas. Una nga dyan, ang pagkasawi nitong si Sison ay mahigit 1 linggo bago ang ika-54 na anibersaryo ng pagkakatatag naman ng Communist Party of the Philippines na mangyayari yung mga aktibidad nila sa 26 ng Disyembre.
Samantala, wala umanong kaugnayan sa panukalang Maharlika Investment Fund ang executive order na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan. Ito ay ang kautusan na nagtatakda sa 0% na remittance sa national government ng Development Bank of the Philippines. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ginawa na dati ang pagbabawas ng remittance sa gobyerno ng Development Bank of the Philippines maging ng Land Bank of the Philippines bago man lumutang ang panukalang Maharlika Investment Fund. Depensa ni Diokno, ang hakbang na ito ay pamamaraan para mapahusay ang kapasidad at abilidad ng dalawang government financial institutions sa kanilang mga mandato. Layunin din anya nito na mapanatili ng government financial institutions ang kanilang maayos na posisyong pananalapi upang maipagpatuloy lamang ang kanilang mga programa para sa sektor ng agrikultura, infrastruktura, MSMEs at ang environment and social services. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iniulat ho ng Philippine National Police o PNP na pinaiigting na nito ang mga hakbang sa seguridad. Ilang araw bago pa man ang pagdiriwang ng Communist Party of the Philippines ng kanilang anibersaryo sa 26 ng Disyembre. Sinabi ni Philippine National Police spokesman Police Colonel Jean Fajardo na wala na silang naitatalang seryosong banta mula ho sa panig ng mga makakaliwang grupo at maaaring makagambala sa Kapaskuhan sa kasalukuyan. Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, inihayag nila na kasalukuyan hong patuloy ang kanilang monitoring at wala naman silang nakikitang anumang problema na magmumula sa panig ng Communist Party of the Philippines kaugnay doon sa pagpanaw ng kanilang founding chairman na si Jose Maria Joma Sison na nangyari nga noong Biyernes. Samantala, nauna na rin inihayag ng Communist Party of the Philippines na tatalikuran nito ang pagdedeklara ng tigil putukan ngayong holiday season dahil wala naman silang nakikitang dahilan o rason para ito ay gawin. Para sa bahagi ng Philippine National Police, sinabi naman ni Fajardo na naglagay sila ng mga karagdagan pang puwersa ng mobile force para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Samantala, malaki ang maitutulong ng satellite data na sa aspeto ng agriculture, business at environmental protection. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng pagnanais nitong magkaroon ng access ang lahat ng ahensya ng pamahalaan sa satellite data. Ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na sa pamamagitan ng satellite mapping ay maaari nang mabilang o madetermina ang carbon production at makadevelop ng isang biodiverse area sa isang partikular na lokasyon. Paraan din anya ito upang malaman kung may naghihintay na magandang produksyon sa pangisdaan at gabay sa isang agricultural activity. Mangyayari lamang anya ito, sabi ng Pangulo, kung masimulan na ang mapping sa buong bansa habang kailangan din anyang ma-maximize ang tie-up ng Pilipinas sa iba't ibang agency sa buong mundo na may kinalaman sa satellite imaging na tiyak anyang kapakipakinabang sa bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa tuloy-tuloy nating pagbabalita, inimok ng isang grupo ng mga manggagawang pangkalusugan ang Department of Health na ubusin ang natitirang mga bakuna laban sa COVID-19. Yan ay bago bumili ng mga karagdagan pang bakuna para sa Pilipinas. Nagbabala ang Pangulo ng Alliance of Health Workers na si Robert Mendoza na ang pagkuha ng mga bakuna sa COVID-19 ay naging isang negosyo na, habang ang gobyerno naman ay patuloy na kumukuha ng mahigit pang mga bakuna sa kabila ng umiiral na stock at nananatili pa rin na hindi nagagamit, mataas pa yung pag-aaksaya daw na ginagawa dito sa naturang mga bakuna. Nauna nang sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang Pilipinas ay maaaring mawalan ng 22 bilyong piso matapos masayang ang nasa 44 milyon nitong mga bakuna laban sa COVID-19. Kinumpirma rin ni Mendoza na halos 600,000
sa 1.1 milyon ng mga health workers sa ating bansa ang hindi pa nakakatanggap ng second COVID-19 vaccine booster. Anya, maraming health workers ang kumpiyansa sa proteksyong ibinibigay ng dalawang COVID-19 vaccine doses at booster shot dahil maraming health workers ang hindi na nagkakasakit. Una nga rito, ang pinakahuling data ng Department of Health ay nagpapakita ng ating bansa ay nagbigay ng pangalawang booster sa 3 milyong mga Pilipino. Sa karagdagan pang mga balita, tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas sa bansa hanggang sa susunod na taon. Inilabas ng kagawaran ang pahayag sa harap ng agam-agam ng ilang mga grupo ng magsasaka na baka kapusin ang supply nito sa susunod na taon. Ayon pa sa ahensya, bagamat bumaba ang produksyon ng palay ngayong taon, inaasahan namang makakabawi ito sa 2023 dahil na rin sa malaking pondong inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa katunayan, nasa higit 40% anya ang inaasahang madaragdag sa budget ng Department of Agriculture sa 2023 na kung saan malaking pondo rin ang ilalaan para matulungan ang mga magsasaka kasama na ang dagdag na fertilizer fund. Sinabi rin ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban na posibleng maghihinay-hinay pa ang bansa sa pag-import ng bigas para sa first quarter ng 2023 dahil sapat naman ang supply ng bigas at inaasahang pagpasok sa anihan. Pinalalahanan ng Department of Health, Metro Manila Center for Health Development ang publiko hinggil ho sa paggunita ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon kay Department of Health, Metro Manila Center for Health Development Regional Director Gloria Balboa, hanggat maaari ay iwasan daw at kung hindi naman talagang wag na lamang kumain ng mga makolesterol na klase ho ng pagkain. Gayon din ang matatamis na sobra na pagkain sa holiday season. Ito ay upang maiwasan ang mga sakit na dulot ng naturang mga pagkain. Paliwanag ni Balboa na ang lahat ng sobra ay nakakasama sa katawan. Hinikayat din ng kagawaran ng publiko na huwag nang gumamit ng mga paputok sa Bagong Taon. Isa sa programa ng Department of Health ay ang iwas paputok kung saan ho nakapaloob dito yung pagkakaroon ng designated community fireworks display sa bawat lungsod upang maiwasan na yung mga fireworks-related injuries. Sakali man na magkaroon ng aksidente, sinabi ni Balboa na kinakailangan mabigyan ng paunang lunas agad ang mga pasyente sa pamamagitan ng paglilinis ng sugat, sa pamamagitan ho ng tubig at ng saka dalhin ho ito sa mga health center o kaya naman ay ospital para mabigyan ng karampatang paggamot, lalo na ng anti-tetanus injection na kanilang ibibigay. 17 civic group sa Pilipinas ang sumang-ayon na bumuo ng isang network para puksain ang kawalan ng estado ng mga tao sa bansa, kabilang ang mga nag-aanak na Filipino-Japanese na lumikas sa digmaan sa pagsapit ng taong 2024. Ang Civil Society Network on Statelessness ay naglalayo na magbigay ng isang matatag na balangkas para sa kooperasyon at sama-samang pagkilos sa pagitan ng mga organisasyon at ng estado alinsunod sa dalawang kasunduan ng United Nations, katulad na lamang ng 1954 Convention relating to the status of statelessness persons at ang 1961 Convention on Reduction of Statelessness ayon sa kanilang Memorandum of Understanding. Ang mga taong walang estado na hindi na itinuturing na mga mamamayan ng anumang estado ay kinabibilangan ng mga hindi rehestradong bata na nawalan ng tirahan dahil sa alitan at inabando ng mga bata na hindi kilala na kanilang mga magulang. Halimbawa ay may mga taong may lahing Indonesian sa Pilipinas na hindi naman tinatrato bilang mga mamamayan ng gobyerno ng Pilipinas at hindi muling nakakuha ng pagkamamamayan ng Indonesia. Sinabi ni Norihiro Inumata ng Japan na may humigit kumulang 600 stateless Japanese descendants na hindi pa napapatunayang ang kanilang Japanese lineage matapos mawala o masira ang kanilang birth records noong World War II. Sila ay mga anak ng mga lalaking Hapon na pinauwi o na-conscript sa militar noong digmaan na napilitang iwan ang kanilang mga asawa at mga anak na Pilipino na namatay sa laban.
Sa dagdag pambalita, nanawagan naman ang ilang mambabata sa diplomatikong pressure at ang pagtataas ng presensya ng Coast Guard ng ating bansa sa issue ng Chinese vessel ho. Ito yung kwento tungkol dun sa pagpigil sa 20 Chinese vessel na umaaligid dyan sa Sabina Shoal na matatagpuan sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Sinabi ni Senator Francis Tolentino, pinuno ng Senate Foreign Relations, na makakatulong din ang presensya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa layunin na magkaroon ng pananaliksik sa naturang lugar. Git pa ng senador, ang mga mangingisdang Pilipino sa kabilang banda ay dapat na magkaroon ng karagdagan at mas malalaking bangkang pangisda na maaring tumagal ng ilang linggo nang walang muling supply ng gasolina upang balansehin yung presensya ng mga sasakyang pandagat ng China sa naturang lugar. Kung maalala mga kabombo, nung nakarang linggo, nagbigay ng privilege speech si Tolentino sa Senado tungkol pa rin sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Binigyang din ng mambabatas ang insidente kung saan ho ay pirasahang kinuha ng China ang Chinese rocket debris mula sa mga mangingisdang Pilipino sa loob ho ng jurisdiksyon na mismo ng Pilipinas. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy naman tayo sa ating mga pagbabalita. Sa pagkakataong ito, nakuha natin ang mga update dyan ho sa bahagi ng Bicol Region. Sapagkat nagkakaroon ho ng matinding mga pagbuhos ng ulan, ito pang nakalipas na mga araw. Yung lokal na pamahalaan ho dyan sa lalawigan ng Sorsogon ay namahagi na ng tulong para dun sa daan-daang pamilya ho ito. Isolated dahil po sa lagay ng panahon at nasa 600 naman yung inilikas dahil sa kondisyon nga ng naturang panahon sa nasabing probinsya. May update tayo mula sa Bombo Radio, Legazpi. Nagpadala na ng family food packs ang provincial government ng Sorsogon sa mahigit 200 families na nananatiling isolated ngayon sa San Ramon sa bayan ng Bulan, Sorsogon. Hindi kasi makatawid ang mga ito matapos masira ang dinadaan ng spillway dulot ng walang patid na pag-ulan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Sorsogon Information Officer Dong Mendoza, tatagal ng 3 hanggang 4 na araw ang ipinamigay na food packs sa bawat pamilya. Nakipag-ugnayan na rin ang lokal ng pamahalaan sa Department of Public Works and Highways para sa agad na pagsasaayos ng naturang spillway. Sa kasalukuyan ay patuloy naman ang isinasagawang monitoring sa mga lugar na karaniwang nagkakaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa, partikular na sa mga bayan ng Magallanes, Kasiguran at Irosin. Fortunately po, may commitment agad ang DPWH sa nag-kikon si RDN Duarte. Kay Governor Buboy, I think it's long-term solution na yan. Samantala sa pinakahuling tala ng Office of the Civil Defense Bicol ay aabot sa 200 pamilya o 600 na individuals ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers sa Albay at Camarines provinces habang mahigit naman sa 140 flooding incidents ang naitala sa nasabing mga lugar. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ito
Ito naman mga kabombo, good news muna tayo para sa pinalalakas na tourism campaign ng ating bansa. Malaking volume kasi ng international arrivals na itala na dyan sa Central Visayas, kaugnay pa rin ng holiday season. May ulat ang Bombo Radio Cebu. Halos sumabot ng 60,000 na mga international arrivals kada linggo ang naitala ng Mactan Cebu International Airport kaugnay ng holiday season. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Lieutenant Melissa Tampos, ang Operations Officer ng MCIA Police, sinabi nito na simula Setyembre nitong taon ay unti-unti nang dumagsa mga pasahero sa nasabing paliparan. Ayon kay Tampos, na inaasahan na nila ang pagbulusok ng mga pasahero dahil na rin sa long holiday season. Kaya naman ay may security adjustment na silang isinagawa. Maliban sa Pasko at Bagong Taon ay pinaghandaan na rin nila ang pagdoble ng bilang ng mga pasahero sa darating na Sinulog 2023 kung saan maraming mga domestic at international passengers ang darating sa Cebu. Gayon pa man, nilinaw ni Police Lieutenant Tampos na mula Setyembre hanggang ngayon ay tanging pag-overshoot ng eroplano ng Korean Air lang noong buwan ng Oktubre ang kanilang naitalang insidente sa MCIA. Marami pong tao ma'am dumagsa yung mga turista dito, tapos kasabay pa sa Sinulog celebration next year. So sa airport po ma'am, yung security preparation po namin, kuhan po ma'am sa deployment sa PNP. Hindi natin alam ma'am, yung mga lawless element nakakuhan lang sa atin, subaybay, nagmamasid lang dito sa airport. So yung police namin dito naka-alert pa rin kasi holiday season, so busy yung mga tao. Ating napakinggan si Police Lieutenant Melissa Tampos. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bombochara May Balingen. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bamba! Bombo International News. Sa ating international news, inihayag ng pinuno ng United Nations na si Antonio Guterres na siya ay umaasa na ang digmaan ng Russia sa Ukraine ay malapit nang matapos, ngunit umaasa siyang matatapos ito sa katapusan pa ng susunod na taon. 10 buwan na mula noong sinalakay ng Russia ang kapitbahay nitong bansa noong huling bahagi ng Pebrero. Kung maaalala, naglunsad na ang Russia ng mga drone strike sa pag-atake sa mga kritikal na infrastruktura sa Kyiv habang ang digmaan ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan sa pagtigil nito. Ayon sa kalihim general ng United Nations, naniniwala umano ito na ang paghaharap ng mga militar ng parehong bansa ay magpapatuloy pa rin. Sinabi ng Ukraine na kailangan ganap na alisin ng Russia ang mga puwersa nito para maganap ang pag-uusap para sa mga kapayapaan. Noong nakaraang buwan, sinabi ng isang nangungunang opisyal ng Ukraine na hindi katanggap-tanggap ang anumang mga talakayan na hindi batay sa kinikilalang internasyonal na mga hangganan. Una na nga rito, sinabi pa ni Guterres na mariin siyang umaasa na makakamit ang kapayapaan ng dalawang bansa sa taon pang 2023. Sa iba pang international news, ang major winter storm naman inaasahan na mananalasa sa Amerika bago ang Pasko. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Inaasahang manalasa ang isang major winter storm sa halos 48 mga estado sa Amerika bago ang Pasko. Ayon kay Bombo International Correspondent Rufino Pinoy Gonzales, ang nasabing bagyo ay magdadala na matinding snow, yelo at matinding pagbaba ng temperatura sa mga estado sa Amerika maliban lang sa Florida at Hawaii. Nag-issue naman ang National Weather Service ng babala hinggil sa napipintong major winter storm. May posibilidad naman na aabot sa 24 na pulgada ang snow sa ilang lugar at maraming mga low-lying areas ang makakaranas ng pagyelo ng ilang araw. Aabot naman ang temperatura sa below zero na may wind chill factor. Tiniyak naman ng mga opisyal ng estado sa mga residente na nakahanda na ang gobyerno sa pagkakataong ito at hindi mangyayari ang pagkawala ng kuryente. Magdaragdag na rin anya ng power reserves upang matiyak na may nakahandang karagdagang supply ng kuryente. Isang malaking major na winter storm ang darating ngayong Christmas, December 23, 24, 25 at Thursday ang mag-start dito sa Amerika at saka magdadala ng malamig sub-zero centigrade na temperatura
sa buong 48 states except Florida and Hawaii na kung saan magdadala rin ng 24 inches na snow. Si Bombo Pinoy Gonzales para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ang Utah Jazz bigong may panalong laban kontra sa Cleveland Cavaliers at iba pang mga update sa National Basketball Association. May ulat si Bombo Victor Liantino. Inambakan ng Cleveland Cavaliers ang katunggali nitong Utah Jazz sa score na 122-99 sa katatapos pa lamang na laban. Nanguna ang Cavaliers sa unang quarter at nagpatuloy ang kanilang swerte hanggang fourth quarter ng laro. Muli nagpakitang gilas ang center player ng Cavaliers na si Jarrett Allen na makakuha ito ng 20 points at 11 rebounds dahilan upang maitala ang kanilang ika-21 panalo. Tila minalas naman ngayong araw ang Utah Jazz dahil sa kabila ng kanilang determinasyon na talunin ang Cavaliers ay hindi pa rin ubra ang kanilang depensa. Pinangunahan rin ng power forward player ng Jazz na si Lauri Markkanen matapos nitong umiscore ng 24 points at 6 rebounds, ngunit sawi pa rin itong ipanalo ang team. Sa ibang game naman, pinauwing luhaan ng Los Angeles Lakers ang Washington Wizards sa score na 117-119. Pinilit ng Wizards na ungusan ng Lakers sa huling minuto ng laro, ngunit sadyang matatag ang depensa ng kalaban kaya't sawi itong iuwi ang sanay ika-12 panalo ng kanilang team. Nagpaula ng 33.7 rebounds at 9 assists ang star player ng Lakers na si LeBron James upang maipanalo nila ang naturang laban. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Alamin naman natin ang mga latest sa mundo ng entertainment worldwide. Sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, sumang-ayon na ang aktres na si Amber Heard na bayaran si Johnny Depp ng $1 million. Sinabi ni Heard na ibinaba niya ang apela laban sa $10 million na payout na iniutos sa kanya ng isang judge na humahawak sa kaso. Ayon pa sa Hollywood actress, ito na raw ang pagkakataon niya para palayain ang kanyang sarili sa mga bagay na pilit niyang tinatakasan mahigit ng 6 na taon nang nakalilipas at gusto na lang niya umano ang katahimikan. Matatandaan na nag-countersued si Heard ng $100 million na sinasabing sinisiraan siya ng abogado ng kanyang ex-husband. Samantala, nahatulan ng guilty ang former film producer na si Harvey Weinstein na 3 sa 7 mga kaso sa kanya, kabilang na ang rape at sexual abuse. Ayon sa mga humahawak ng kaso, ginamit umano ng filmmaker ang impluwensya nito sa Hollywood para akitin ang mga babae at dalhin sa mga private places. Nahaharap siya sa posibleng sentensya ng 24 years sa bilangguan. Samantala, may 3 pang kaso kaugnay rin sa rape at sexual abuse na nauugnay sa ilang modelo at aktres at may ilan pang lumilitaw na nagpapatuloy naman ang investigasyon laban dito sa ilan pang kaso ng former na filmmaker. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa Angola ay isang napakalaking pagdiriwang na kung saan isang Christmas Day Mass din ang ipinapalabas sa kanilang national TV upang mapanood ito mula sa mga bahay kung hindi sila makakapagsimba. Ang dessert naman na karaniwang inihahanda doon sa Angola para sa bisperas ng Pasko ay ang Bolorey Cake. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 5 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. At yan, ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Hoy, ginapalinton ginaton sa tanana sa mga kabombo naton kung gusto nimo magdaog sa 1,000 prize
No, ang 1,000 ginabugusan ina sang 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sang gift pack magpasakop sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa aton siniya nga mga kabombo balde-balde pa premyo na may cash asiyahan pa. 6 million pesos nationwide ang iga panagtag sini kabugusan nga premyo. Iga panagtag sa aton sini karon iya nga mga winners kag sa grand draw nagahulat ang 1 milyon ka peso sinuayhan. Ang panibag-o nga manging katapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Was-was na dira sa paghimo sa imo sini nga entry sa aton sini nga mga kabombo. No, subong sa aton sini nga mga taga Palamati yara na kita sa week number 5. Week number 5 na kita. Ini mo magkalipat week number 5 ha. Ang inyong sini nga ihulog dira sa aton sini mga Dropbox centers diri sa istasyon sa Bombo Radio kag sa mga Dropbox centers or designated Dropbox centers sa mga kabanuahanan. 35 minutos na kaligad sa takna sining alas 12 nag-standby na karon si Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa investigasyon sa Instansya Municipal Police Station no? Sa sining isa ka bata nga babayi way na sang kabuhi sang masapuan sa isa ka lugar no? Sa ginatawag sining cell site sa Estancia Iloilo. Ginapatihan nga ini ang ginhimuslan bangod nga wala na sang pang-idalom nga panapton. Si Bombo Chari may follow-up report. Siya sa report, please come in. Padayon pa nga ginatid subong sa mga katapos ng Estancia Municipal Petsado kay kaga ginasar pag Nailagyan, balik-balikan tang linya ni Bombo Chari abe. Sa aton man sining pagpangalagad, okay? Bombo Chari, please come back. Padayon pa sa subong Bombo Champ nga ginatulid sa mga katapo sa Estancia Municipal Police Station ang suspetsado o kon mga suspetsado sa pagpatay kaga ginaaligar pagpanghimulos sa isa ka 7 ka tuig nga bata nga babayi nga amo ang nasapuan patay sa may barangay Gogo sa Banwa sang Estancia Iloilo. Nga ini siya ang nadula kagapon sang hapon kaga nasapuan na pasado alas 8 na sang gabi kagapon. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Staff Sergeant Dan Gerald P. Alianic, ang investigator on case sang Estancia Municipal Police Station, ngati nakakandak naman sang investigasyon ang scene of the crime operatives tuhoy sa nasambit nga krimen kag magakandak na ni sa examination kag gapaninguha na ini sila subong sa Estancia PNP nga malocate kag ma-identify na ang mga responsable sa pag-ubra sang krimen. Dugang pa sang natungdan ngati nasapuan ining 7 ka tuig nga babayi sang isaman kalalaki sa ilang barangay sa sulod sang kudal sang isa ka cell site sa nasambit man nga barangay kaga wala na ini sang idalom nga panapton sang masapuan nga wala na sang kabuhi. Dugang pa ni Police Staff Sergeant Alianic nga nasapuan nga may ara sang lagob sa tuo nga mata kag payaon na ang bata nga babayi sang sapuan nga wala sang kabuhi. Ang tatay mismo sang bata, niya ni ang iya nga bata mga alas 5 sang hapon, wala na niya ini makita so nagpangbulig sa bilog nga barangay para buligan siya pagpangita sa iya sini nga bata. So ang nakakita sini ang residente man sang nasambit nga barangay si Mr. Mark Banyagas kagadugang pa sang investigasyon ni sang Estancia Municipal Police Station nga normal niya nga gakatabo nga ang bata nga babayi nga ini upod man ang iya sini nga mga utod amo ang masami nga nagalagaw sa area sang ilang nga barangay apang ang iya sini nga ginikanan sang kagapon amo ang naninda sa poblasyon gid sa Estancia kag ti pag-abot nila wala pa ya sa gihapon nakapuli ang ila sini nga bata rason nga ila na inigin pangita. Ayari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Staff Sergeant John Gerald Alianic. Nagandak sang soko investigation na diri sa Estancia about sa nasapuan nga bata. So nagprocess na sila sa crime scene galing sa tanan nga may examination kag subong ginatinguan namon nga
identify kag malocate ang mga suspects. Bali kagabi ma'am, mga alas 8:30 sang gabi, may nagtawag sa amon diri sa station ang sa diin may nasapuan, hinaligan niya sa puan ni isa ka bata sa Porpono, Barangay Gugo, Estancia, Iloilo. Gilayon nagkanda kami sang verification kag dito namo nakita nga may isa gid man ka bata nga babayi so diin ara sa sulod sang kudal o concrete fence sang isa ka telecommunication sang isa ka cell site. Ini siya wala na sang panapton pa idalom kag wala na sang kabuk. Bali nakita namon dito sa pagtanaw namon may lagob ini siya sa tuon niya nga mata kag kayaon ang ini siya. Okay. Sir, sino ni ang nag-report nga nakasapo sa iya? Bali una ni nag-report nga nakakita sa iya muni si Mark Ryan Banyagas kay tungod nga ang tatay na papangita niya sang bata mga alas 5 na sang hapunanon pero wala niya ni makita. Tapos nag-alarma na sa kay ginpapangita niya sa bilog nga ginalagawan niya sa bata. Wala niya makita so nagpangayo na sa bulig sa ila yung mga kabaranggayan. Ang sa diin nagbululig na inisa hag nagtanan nagbululig na pangita. Kag dito to nga part dito to last na lang nga lugar ang sa diin amo ni pagtamwa ni Mark Ryan Banyagas. Namaron manin siya kag nakita niya to ang muning bata nga ara sa sulod. Okay. Sir, ano niya ang statement sang pamilya? Ano niya ang rason nga nadula ang ila sini nga bata? Bali usual man ini siya nga kung bata ka sa barangay lagaw ka lang sa bilog nga barangay malagaw ka man lang paghapon mapuli ka. Pero ini siya kay tungod nga paghapon na 5 ara na sila balay. So pag-abot sang ginikanan nga halin sa banwa sang instansya kana paninda alas 5 wala pa. So ginpapangita nato nila sa wala nila na makita. So nangayo na sila bulig sa iban sa kaingod nila nga para pagpangitaon. So sa inyo nga investigasyon ni Sir, dako ang posibilidad nga ginhimuslan ini Sir? Hindi pa man kami kambal sa na kay ipa-autopsy pa namon. So at ma-determine namon ang final nga examination pag ginawala pa namon kay na-process namin yung isang SOCO team. Okay. Sir, regarding sa suspects, may lead na kita? Ginaano pa namon nga gina-confirm pa namon kag ginakadak pa namon ng investigation kag hindi pa kami ka hatag sa detalye gid namon kay tungod nga under investigation pa gid namon. Pumudya, ang tilasang bata ni sa diin nawala na tuong bahin sang iya sini nga mata? Sa tuong parte sang iya nga mata bombot champi Lagob. ang lagob sa iya gini nga mata bombot champi lang ini katuig kaga base manigani sa panaysayon man sang iloy sang bata suno sa investigasyon sang kapulisan may ara pag gini nasapuan ang pamilya nga nakita nila do may buka sa ulo bala bombot champi pero ti ina further pag nga gina-verify kay tiga hulat pa man ni sa gihapon sang resulta sang investigasyon man sang crime operatives kag ginahulat pa man sa gihapon ang autopsy result sang bata para ma-verify gid kung tuod nga ginhimuslan gid man ini bombot champ. All right, pero ti kabay pang i-fast track ini isang Estancia Municipal Police Station, no? Padasigo nila ni kag tutukan nila sa mayuning isa na naman ka krimen nga natabo kag madakpan ining suspitsado. Sa subong may ara na ni sila sang impormasyon gid gina-verify pa nila ni ang parte sa mga suspect o kon sa suspect pero hindi pa gid nila ni madetalihan sang buo bombot champ pero may ara naman ni sila sa subong sang impormasyon tuhoy sa suspect sa responsable sang nasambit nga krimen. All right. Ini si Bombot Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo!
Salamat kid Bombo Chari sa imo sining follow-up report. Ti isa kon sino man ang nakakita dira makatudlo sa suspitsado or mga suspitsado, gilayon yun na ngay sugid sa aton sining kapulisan. Sa aton naman sining kapulisan, kabay pang hindi nyo ni pagtugulan mientras tanto nga masulbar ining nasambit nga kaso. Kaya ang biktima makaluluoy, 7 ka tuig sining bata. No? Kung ginimuslan pag ini, sus Maria kagusip. Ano na lang niya klase yung nagsulod sa paminsaron sining nagbuhat sining makasiligmi karon iyang krimen. Tiining pilas or lagob nga nakita sa nato nga bahin sang mata sang bata kag may litik pa sini ang ulo. Dako ang posibilidad ginalantaw sini naton nga lilampusan ini sa matig-a nga bagay. Kag nagadepende pa ini sa result sa medical legal examination sa biktima kung bala ini siya ang ginhimuslan. Ti mga kasubong sini nga sahi iya sang krimen, hindi kabayad sini nga mapriso lamang ang nasambit sini karon niya nga suspitsado. Pananglitan nga mapamatud-an nga siya gimanang nagbuhat sang nasambitan sini karon iya nga krimen. Amo na nga bisan papaano nag-agree kita sadto sa kay former President Rodrigo Duterte. Kag ang mga plano ni former President Duterte sadto nga ang mga kriminal nga makabuhat sang heinous crime dapat sini kamatayan man ang penalidad sa ila. Katulad ng ilang sining mga rapist, sining mga kasubong sining ginhimo or buluhaton. Hamakon mo 7 ka tuig nga bata ang babae inosente. Ano ekspektaro mo sa bata? Ti siyempre malagaw-lagaw gilang kay mahampang-hampang. Bantayan mo lang na iya kag amo sining ginhimo mo. Sa suspitsado, nagapati kita nga hindi normal ang nagadalagan sa iya sining paminsaron. Dakong posibilidad nga ini siya ang impluensyado. Sa kung ano man na naka-impluensya sini sa iya, tiinang hindi ta pa mapihogid, pero laban-laban impluensyado ini. Itsidar sa makaulubong ng limnon o kung sang illegal sini nga droga. Kay kung sakto lamang ang paminsaron, hindi iya mahimo ang kasubong sini nga buluhaton. Ang pagpatay sa wala sang inugbato nga bata, 7 ka tuig, lampusan mo sa ulo, tapos amo pa lang sitwasyon sini banwa. Kalain paminsaron nga may mga tawo nga kasubong sining mentalidad, kag nagakadapat nga ti ilupot ini sila sa karsel. Kung ako sa suspitsado, makapoy magsagad panago. And eventually, kung matukiban sa mahimata sa nga biktima, latason kagid sini nila. Pero mas mayo pa siguro nga mag-surrender ikaw sa kapulisan. Tubangon mo niyang kaso nga imo sini nga ginhimo or krimen nga imo sini nga ginhimo. Kag prisuhan mo na lang. Kay mintras tanto nga yara kasagwa, pangitaon ka sa gyapon sang pamilya, iti malos nilang ginhimo nimo sa ila sining nga bata, sa ilang himata. Itubtob sa no ikaw manago. Kung mag-surrender ka sa aton sining kapulisan, sabton mo, tubangon mo ang krimen nga imo sining nga ginhimo, kaso nga ipasaka batok sa imo, serbisyuhan mo to sa sulod sa prisuhan kay ginulsulan ng imo sining mga kasalanan. Sa istansya PNP apilar man kita sa mga pulis dira nga may bata, iya nga babae or bata nga lalaki.
Kay mintras tanto may kasubong siniya nga tawo nga on the loose. Dira sa inyo sini nga banwa. May taman ng pangayo pero dakong posibilidad nga madugangan pa ang mga kasubong sini nga biktima. 49 minutos na kaligad sa tak na alas 12. Pagbalik ta, third party audit team magahimo sang assessment sa ungkap flyover apang maumpisan pa sa masunod nga tuig. Kag-repair sa ungkap flyover hindi matapos sa isak tuigo. Hambal sa isa ka structural engineer. Kag may isa man kita ka structural engineer diri nga na istorya sa aton sini nga mga kabombo, may gin-share siya sa aton sini nga idea. Kag sa iya sini nga nahibaluan, waay isang pilote ining ungka flyover. Ano ining pilote? Istoryahan tayo na karon sa aton sini paday nga pagpanglaga diri sa Bumbuaray sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana.
Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatigan sang tao kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan.
Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami ba lang ang nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon. 9 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombo hanay sa udto. Sa gyapon ko mo bombo Cham Blanco Hover. Halos tanana nga mga matagas ka opisyal sa Iloilo ang nagpanawagan sa Department of Public Works and Highways nga maghatag sang specific date, maghatag sang eksplanasyon kung what's the real score sa Ungka flyover. Kagapon nagtakop ang meeting sang National Economic Development Authority sa ila siniyang Infrastructure Monitoring Council. Si Governor Toto Defensor, kung madumduman, palabot man sang iya siniyang statement nga dapat i-fast track na sang DPWH kag subong man sang International Builders Corporation ang construction, ang repair or whatsoever, agod nga hagan-hagan na ang agunto, ang kalbaryo sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo, particularmente sa mga naglabay dira nga area. Amo man si Mayor Jerry Treñas nagapangayo sang specific date. Now, ang problema sa Ungka flyover sa aton sining mga kabombo ang nahusisa na sang third-party audit team. Ari na diri ang third-party audit team pero masunod pa kuno nga tuig. Well, si Gov nagtambong man kagapon sa sining nasambit karon iya nga pagsinapol. Hibalo naton sa dugang nga mga impormasyon sa follow-up report ni Bombo Lince Bade. Bombo Lince, report please come in. Mayara Bombocham sang third-party audit team ang Department of Public Works and Highways agod nga di mausisa ang problema sa kontrobersyal na Ungka flyover. Pati sunod dali kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kay PC Gov Toto nag-attend man sa pagsinapol kahapon nga adlaw. Kaupod man ang Regional Project Monitoring Committee sa National Economic Development Authority o CONEDA 6 nga kung saliin sila niya muna Bombocham sa pagpatigayon sa high-level technical meeting kahapon. Actually, ato man dito ang tiglawasan Department of the Interior and Local Government Region 6. Ara man ang Department of Public Works and Highways Region 6. Kag-ara man niya ang representante or tiglawas sa International Builders Corporation nga amoya ang kontraktor sa sining kontrobersyal nga Ungka flyover. Pati sunod diri kay Governor Defensor, makaumpisa pa lang yan sang assessment Bombocham ang ining third-party audit team or pag-check sa flyover kag makahatag sang ilaman niya nga conclusion with regards sa kung anong problema, ano gid ang ginumpisahan sa sining problema sa Ungka flyover that will be matapos na or pagkatapos na sa holiday season. So possible na sa 2023 pa ya makahatag sang assessment ang ining third party audit team na ginkuha mismo sa Department of Public Works and Highways. Sisunod diri sa gobernador tuman ini ka importante ang ining report halin sa Department of
of Public Works and Highways kag syempre sa sining audit team nga ginkuha nila kung ano balaya ang status o kung mapuslan pa bala ni ang ining flyover. Di pinaagi diri sa third party audit team pahayag ni Governor Defensor magahimo sang assessment ang ining mga professionals nga nagabug-o sang team na wala iya sang kahilabtanan o kung hindi abi kabahin bombot sama sa nasambik na proyekto agod nga ti makahatag pagid sila sang mas tulid nga impormasyon kung ano ang sala sa istruktura sang ungka flyover. Mas maayo gid kun tani suno kay Governor Defensor nga mapadasig pagid bombot sam ang ining pagkaayo agod nga ti mabuksan kag magamit iniliwat sa publiko ang ining nasambit nga flyover. Ang diferensya bombot sam kag mangin timeline kung saan ni matapos ang ining pagkayo sang flyover kung balap mahimo pa man buksan ang mahibaluan pa kung matapos na ya ang assessment na himuon sang third party audit team. Di plano man diri ka kung aton matandaan si Governor Defensor personal man nga nagpadulong sa Department of Public Works and Highways Central Office sa may Metro Manila kag ginkatuan niyang opisina ni Secretary Manuel Bunoan o galing kay wala sila mag-aptanay sa among ation rason nga nagpasa lang siya sang sulat pero sini nga simana iyang tingwaan liwat nga makapalabuot o kung if in case nga ti available man sa Secretary Bunoan bisan pa nga holiday dito sa may bahin sa Metro Manila handa gid si Governor Defensor nga magbalik dito liwat sa Metro Manila para nga maistoryahan ang ining problema sa ungka flyover. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kahapon ginimbitar kita sang Regional Project Monitoring Committee sang National Economic Development Authority sa meeting nga ina no kag naghatag to sang status ang una ang committee bagin in report nila kung anong mga nahimo nila sa nagligad no as a committee nag-inspection sila sa flyover kag may based on the findings may mga theories ina sila no kung pwede nga mo sini nagtabo, pwede nga mo sini. But the report of the DPWH is important nga. Ang status nga may third party audit team sina nga may mo sang assessment, sang geotechnical assessment and other areas of the project including any lapse in procedure. That will happen after the holidays. Okay. Hindi pa kaabot rin ang third-party audit team, we will have to take it from there. Hindi natin mabalaan kung paano ina magprogreso kag kung hindi imbalan sa eksakto ang diferensya. Sa pananaw ko kinalan sa third-party audit team mas maayogid nga mahimo sa assessment. Ang mga professionals natin nga why kahilabtanan sa pag-design. No? So, kulat to natin ina, then we will know how that project will move forward. Okay. But ang atong gusto, nga sa labing madasig nga chimpo, makabukas na ina aton nga flyover. That is why we wrote also the secretary. And we tried to set an appointment para lang nga makamadala natin to ang concerns ng probinsya. Although ay kita nag-abtanay, we will try to set an appointment again. Even we'll try during the holidays yung mga inadlaw kung pwede kita tumaka pa Manila liwat kag makaatubang sa secretary kag makaayo man no sa mga iba nato na concerns nga ginsulat nato. Okay, ang ining third party gov sino ni siya magpangita man? Of course the DPWH. Okay. Pero may commitment na sila, Gov, sa ginpatigayon yung meeting kahapon. Do may ginlatag abi sila kung saan o gining timeline, ang saan matapos, ang ining pagkayo sang ungka flyover? The audit will happen after the holidays siguro. No? Pero ang timeline, mabalaan mo na ang timeline sa project. Mabalaan mo kung anong diferensya ya kung anong kinanglan ibo. Okay. So kahapon ang may ara bala nga kay ti ara man tong Gov no ang representatives ng IBC. Yes. may ginistoryahan ba lang ati isin o ba lang dapat ni manabat ang DPWH or ang IBC may amo sa nga pag istoryahan ay pag-discuss gov kahapon? Mabalaan mo na kung may ara nakita si Sven Lindsay, no? Hindi mo mabalaan kung nagid kinahanglan na mabalaan naton kung ano gud ang diferensya ya. Na you can only take it from there. Nabatian Bombochman si Iloilo Governor Arthur
Defensor Jr. Actually, nauna na naging pahayag ang gobernador nga ang iniwala nga din pasar nga resolution Bombocham sa bahin sa Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia nga kung sa diente ang resolution nga to naga siling ngati or nagahingi sa mga congressmen dari sa may Iloilo, hindi lang yan sa syudad sa Iloilo kundi man sa probinsya sa Iloilo man nga mag-conduct ng congressional inquiry para kay Governor Defensor welcome inaya sa iya nga bahin kag suportahan niya ang anuman nga investigasyon may kaangtanan sa sining kontrobersyal nga ungka flyover Bombocham. Alright, so ikisanta na ang tuig 2022 kag adtong may posibilidad nga makahingagaw by dinagyang abi nga madisponiran, ma-repair upon the evaluation sang ginpadala nga third party team Bombolins. At ito, amo ginaguro Bombocham, kaya hindi man masaling insigida or one day lang, matigayon dayon ang assessment sa i-conduct sa third party audit team, kaya madamo pa na sang proseso, kaginaya matigayon lamang after pa sang holiday season, subong daan na holiday pa, possible gate nga January 2023 pa na maumpisahan ang ining assessment sa bahin niya sa third party audit team. Pero kung disponera nila antes ang dinagyang siguro Bombocham, basi matigayon gid manina para lang masiling sa mga turista nati may ara kita sang ungka flyover nga natukod dira sa may boundaries ng syudad kag sa probinsya Bombocham. To give justice tani sa kalbaryo sa mga commuter, mga pumuluyo, tanan nga napiktuhan sining kontrobersyal nga ungka flyover. To give justice, why na tani isang holiday sini sa ila sa pag-usisa na dira? Pag-abot sang third party audit team kung taga diin man na sila, kung taga Morocco, kung taga Argentina, kung din man na sila nga lupalop nga lugar naghalin, why tani iyasing holiday para sa ila? Oh, lakip na sa mga government officials or sa government agencies, why tani na iyasang holiday para sa inyo? Para matagan nyo manustisya ang kalbaryo nga gintuga nyo sa mga pumuluyo, sa mga commuter, sa taga Iloilo, bangod sining kontrobersyal nga ungka flyover? Ustisya na ya kung tani mo. Hindi nga kay gali kay may holiday ti. Mahaliday man kamo? Tapos, bayan nyo lang yan nga kalbaryo sa gyapon ng mga pumuluyo. Doon mo sinablang istorya, Bumulinse? Amo gid kun rani Bombocham kay accountable ni sila mo ang ining mga government offices, hindi lang government offices, mangin man ang kontraktor sa sining 680 million pesos na ungka flyover Bombocham kag sa bahin ganis ng Department of Public Works and Highways una yan na yang ginpahayag nila nga magluwas abi sa sining i-conduct nga assessment sang third party audit team. May ara pagid sila nga himuon nga reinvestigation sa soil stability man dira sa may ungka flyover kay ginpahayag diri una sa Mines and Geosciences Bureau nga ang dira nga area nga daan niya Bombocham mahumok dira ang duta. So amo pagid na ang investigaran madumot-damo nga mga investigasyon pa ni ang pagahimuon ti amo na kun tani dapat kun tani nila i-utilize nila ang ining holiday season, wala pun tani isang holiday para sa ila Bombocham ugaling kiti sa nanging pahayag man ni Governor Defensor pagkatapos pa ako sa holiday season amo yung pagpatigayon sang assessment sang third party audit team Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitani Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Sa kangot nga balita, i-check naton si Bombo Angel Tan kay ining repair sang ungka flyover ni matapos kuno sa isak tuig. Anong bot silingon sini? Maprolong naman ang agony sang mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ti inhustisya ini para sa mga taxpayer, sa mga commuter,
nga sa tagsa ka adlaw kinahanglan sini iya nila nga mag-antos dira kay way na sang may mahimo. Kag ang aton sini nga mga opisyales, ang mga ahensya sang gobyerno, no? Daw kasubong iya nga mga walay sang pulos. Pwede tani mahambal nga kay natural man lang gali nga may holiday, mahaliday mananay ang agoniya sa mga pumuluyo dira, sang mga commuter, pwede na ihan. I-check tabi si Bombo Angel Tan. Bombo Angel, sa report please come in. Bombo Cham, kinaludahan sa mga engineering experts kung masarangan sa isa ka tuig ang pagkaayo sa nausmod nga mga piers sa may ungka flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Hardaresa, iyaging pahayag nga mangin malawig ang proseso sang pag-aagyan sa liwat agud mo umpisahan ang formal nga pagkaayo sa nasambit nga flyover. Halin sa procurement process, Bombo Champ, pag-suggest ang third-party consulting firm sa paghahimuon nga design, bidding process, kaga government procurement procedures nga yara mismo sa layi, tama ka imposible nga mahingagaw initanan sa isa lang katuig. Sa paglantaw ni Engineer Hardalesa, liwaton gid ang foundations sa nga piers 4, 5, and 6 kaya suno sa iya hindi na mapuslan tong una nga pundasyon, Bombo Champ. Ang paghahimuon na lang dito ti ilubong na lang sa dalom, Bombo Champ. Dapat tukudon adjason para mabalik sa original level ang mga nausmod nga bahin sa mga nasambit nga piers. Search ni Hardaleza, moobra bag-o nga board pile. Pero susubong, Bombo Champ, pero group of board piles na nga kada foundation Bombo Champ. Kasi subong miyara ang unang board piles nga na lubong ang 2,800 mm ini siya. Kag ang kadalumon 13 meters. Suno kay Engineer Nilo, ginamangkot nila ang Department of Public Works and Highways kung ano kadalom ang pag-usmod sa board piles, board pile. Kaso wala sila sang data nga nahatag. Wala sila sang data. Pasensya sa pag-utod sa imo, sa pag-cut sa imo, Bombo Angel. Wala sila sang data nga ihatag kung anong kadalumon sa lubong nila sa board piles or kung ano na pilote kung sa ligay nun nga pulong kay wala sa may ginlubong nga pilote dira. Amo na ang Bombo Champ ang nanging sabas ng Department of Public Works and Highways sang namangkot kung pamangkot sila kung ano kadalom ang pag-usmod, kung ano kadalom ang board piles o kung board pile nga ginlubong kuno sa may mga pier sa may ungka flyover, Bombo Champ. Nadadagin Bombo Angel, no? Sinong ipamangkot, Engineer Hardalesa? Ang Department of Public Works and Highways mismo, Bombo Champ. Department of Public Works and Highways naghatag sang design. Sila man na iya ang nagakadapat sini nga mag-oversee kung mag-supervise na dira samtang ongoing ang construction. Tinga hindi sila kasabat kung pila ka bilog kung ano kadalom ang board pile or piles nga ginbutang dira, ginlubong dira. Kadamo sa naga-feedback diri sa aton, Bombo Angel, nga sa masobra duwa ka tuig, why sila makabati na sang tug-tug-tug-tug. Silingon to may nagalubong bala? Or may ginalubong? Why sa may nabatian dira? Pero araw pa, alang-alang ang anong tupad yung opisina? Alang-alang di INR mangkutunta kung pila kabilog ang board piles gagin na butang dira? O ang Philippine Coast Guard? O ko ng PRO6? Ano pang malapit ng opisina sa DPWH na? O ko ng PPA? Nga pamangkot kung ano kadalumon sa board pile or pilote nga ginlubong. Ini kasabat ni PWH? Jel? Yes, Bombo Champ, isa pa na, aside dira, Bombo Champ, hindi lang ang mga board pile nga hindi na ko napuslan according kay Engineer Hardalesa, sa bahin naman sa vertical displacement, according kay Engineer, nag-exceed na ang sitwasyon sa ungka flyover.
sunong sa libro nga iyaging site Bombocham, which is amuning National Structural Code of the Philippines for bridges. Ang limit lang vertical displacement amo nga ti 50 millimeters o kung less ng kung dapat Bombocham. Suno kay Hardaleza ti nagsubra na ang sitwasyon sang ungka flyover. Sa pag-istorya ni Engineer Hardaleza, nagtugda si Councilor Eli Estante nga ti hindi inisa interesado sa libro nga ginabasa ni Engineer Hardaleza. Sa Batman si Engineer nga importante inita ni agud maintindihan kung nag-exceed kag kung ano ang mga details nga pwede ma-support niya sini. Nagambal man si Engineer Hardaleza Bombocham nga maremedyohan kag tama ka simple ang solusyon sa ungka flyover apang magastos ini siya kung lang taon. Din klaro man niya sini nga hindi na kinahanglan gubon ang sa babaw nga party Bombocham, which is amuning ang flyover gidla mismo nga ginagyan sa mga salakyan kag hindi retrofit ang mangin proseso kundi bag-ugid nga mga foundation. Subong dapat hulaton gid anay suno kay Engineer Hardaleza ang soil investigation sang third party consulting firm agud na hibaluan kung ano ang mga nagakadapat nga himuon. Dugang pasang natungdan dapat ginapakita sa publiko ang details sa kag information sa sining proyekto apang natingala ini siya nga sa deriya sa ungka flyover wala sang may public information o kung public details na ginabutang, ginapakita sa mga publiko. Kung madumduman sang aton mga kabombo, Bombocham, magapasar sang resolusyon ang Regional Development Council nga mapadasig ang kontrata sang third-party consulting firm agud masugudan na ang formal investigation sa ungka flyover. Yari aton pamatian ang nangin pahayagman ni Engineer Neil Hardaleza sang aton ma-interview. Ginpamangkot ko na kung may ara na sila sang data sina. So far wala nila mabuhatan profile. Kay ginsite ko sa libro sang National Structural Code of the Philippines for bridges nga ang limit sina is 50 mm and less, no? Ang iya vertical displacement is lang ko sobra na sobrahan na ang iyang allowable sina sa serviceability bala. So nagbatin man to si Kagawad Eli Estantes niya wala hindi na kami interesado sa libro na ginabasa mo. So siling ko importante na siya kung mabalaan nato ang iyang alignment kung na-exceed na kita sa limit. Sa akon lang kita nyo naman na naglupyak. Na-exceed na tas limit maremedyohan ina, no? Tama na kasimple. So mga engineering galing gasto lang na. Okay, istoryahan ta kamo paano na maremedyohan. Okay. Tukudon anay ang superstructure. Kag tapos adyason ina nga mabalik sa iyang original nga level ang usmod bala. And then makandak ina siyang bag-o nga soli investigation. Ang pier kag ang iyang file cap kag ang board pile nga nagpanaog sa dalom hindi na mapuslan mademolish na tapos mabugat mo brata bag-o pero group of board pile na siya palibot sang inang ginobra nga original nga pier nga kag ang board pile nga 2.8 meters and then tungkado na gid tuya kundiin ang ikaduha strong layer kag amo na dayon ang bag-o nga pundasyon. So meanwhile naka-hanger to ya ang kuan, naka-support to ya ang naka-suspend to ya ang aton iyang superstructure kag sugaton lang na siya sa bag-o nga pier. Ang bali tukuron tapos kung suggestion nga i-jakon siya para nga ma-level mga remedyohan ina. Hindi siya retrofit kundi nga new o gidya kay ang
pundasyon to sa dalom, hindi mo na ito mapuslan. Maubra kagid bag-o, pero lain na siya nga support, no, group of pile na ni siya. Kay atong pile tong una, hindi na to sinimo puslan, didman na to. Didman na, lubong na lang na to sa duta, sa dalom. Ang isa lang to, subong mo ng 2,800 mm. Isa lang na siya ka board pile ang butang sa dalom, no? 30. Oo. Lampason pa na siya, based naman na kung ano naman ang resulta siyang bagong soil analysis, no. Ang akon to yagin base ko lang to sa reference nga ginlantaw ko, no, kay indala ko man gani ang reference na, no. Kay ang background sina kon nga ang nakakuha ko na sang ginapost nila na sa publiko, butangan nila na billboard, so makita sa publiko Pero sa aton niya, wala natago nila. Lawig na siya, may bureaucracy kita nga daan, sa procurement lang nga daan sang ining ma-investigate the private group, no, third party, and then Jel? Champ na batean naton si Engineer Neil Hardalesa. Oh. Ang tanan sa iya nga ti pananaw sa mga sitwasyon sang ungka flyover. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. No? Itigana ko ni ang komentaryo ta dire, no? Sa aton sining pagpangalagad kay ma-award kita na isang prize ang aton sini nga winner, no? Basi magsikan bla dugo diri karon si mama o mo na nga unahon ko anay bla sa antisang komentaryo ko si mga dadanak ang dugo mamaya sa komentaryo natin, no? Pati ka na. Ginapayom-yom ko lang si mama aton sini nga winner kay kaupod ya karon sa Sinmatinon si Bombo Doni sa Studio B. Bombo Doni, please come in. Yes, sir. Hapon kag sa aton sini nga mga kabombo sa mga promo participants naton na driya nagadanak ang premyo kasadya kag balde-balde sini nga mga papremyo sa aton sini nga daily draw sang 1 to panalo promo part 21 sang Star FM kag Bombo Radio araw-araw balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa bangod kay 6 million pesos gid nga kasiyahan ning total prizes nationwide aton sini nga ginapanagtag kag subong gani kaupon aton sini nga isa sa mga mapalaron nga mga daily draw winners. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon. Sino gani pangalan naton, ma'am? Maria Morena Daria. Taga diin? Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Si Ma'am Maria Morena Daria sang Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Ma'am, anong imo sini nga obra dito sa may Arevalo? Bantay lang po sang apo ko. Oo, ti mayo gid kong nagabantay sang apo, nagahimo sang entries. Oo. Okay, sige. Imo sini nga madagan 1,000 pesos nga kabilugan nga papremyo. 500 pesos sini ang instant cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack. Yari na ma'am, imo sini nga 500 pesos isipon ta pila ini? 100 pesos. Ari pagid? 200 pesos. Isa pa? 300 pesos. Ari pagid? 400 pesos. Kag 500 pesos. aside sa 500 pesos, ari pang imo sini nga isa ka balding aurokan nga puno isang gift pack worth 500 pesos man tanan. Anong plano ma'am sa 500 pesos nga cash mo subong? Dugang ko ni bakal sa akon nga maintenance Maintenance sa ano na siya? sa high blood. Okay. Hindi ka magpa-high blood, ha? Oh, relax lang. Agdahaman aton sini nga mga kabombo nga mag-join sa aton sini nga promo, ma'am. Sa mga taga Barangay Santo Niño Sur dira, intramang kamo sa promo sang Bombo Radio para nga kamo man ang maggabutan para magdaog man kamo pareho sa akon. Okay, thank you gid. Kag congratulations sa liwat aton sini nga winner si Ma'am Maria Morena Daria sang Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Bombo champ. Thank you gid Bombo Doni kag congratulations gid sa kay ma'am, no? Sa aton sinigaron iya nga mga kabombo. Why nagatakop dira ang pagdanak sang cash siyahan kag kasadya kay man may winner pagid kita. Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon sa mga taga LJ Ledesma Buhang Haro. LJ Ledesma Buhang Haro. Ang aton sini nga winner proof of purchase niya Nescafe Classic Stick
Nescafe Classic Stick 50 anyos. Congratulations sa kay Imelda Lopez. Imelda Lopez, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. La 37 minutos sa kaligad sa takna ng alauna, may anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa imo worth 1,000 pesos. Ginabugusan ina sa 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack na sa aton sini mga kabombo. Gani sa liwat, Imelda Lopez, magadagon-dago na padulong diri sa Broadcast Center o konstasyon sa Bombo Radio Iloilo sa pag-claim sang imo sini nga premyo. Oras 38 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balikan naton dugang nga mga balita kang impormasyon, and then later on istoryahan taman niyo isa ka restaurant ginpabombo kay 5 to 6 years na wala iya ginabayaran ng kontribusyon sang iya sini iya nga mga empleyado sa SSS kag PhilHealth. Iban nga mga balita kay impormasyon panumbalikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatig na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups, kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay, kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang buhat. Nakaligad sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay sa Sinimantinyon. Hibalo naton paano magsaulog sang Pasko dito sa Denmark sa aton sining Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Aton sinikaron iyang hibalon kung paano magsaulog sang Pasko ang mga Danish or mga taga Denmark, no? Sa aton sinikaron iyang mga taga palamati. Ang Denmark isa ini iya ka Nordic country sa Northern Europe kag pinaka populous kag politically central constituent sang Kingdom of Denmark. Sa aton sinikaron iyang mga kabumbo, no? 75%, 75.8% ang Christianity dito. So gina-expectar naton nga may kasubong sila iya nga Pasko nga pagsaulog man diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Anong similarity si balo naton ina? Mag-ikaw po naton karon aton sining Bombo International Correspondent direktamente sa Denmark, si Bombo International Correspondent Monique Boreros. Bombo Monique, good afternoon or good maayong oras dira sa imo sa Denmark. Si Bombo Cha may mo kaupod sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Aray sa Udto.
Hi, Bomcham. Good afternoon sa inyo. Diri sa Denmark is around 6:45 in the morning. Boti, good morning. Gali dira sa inyo, Bombo Monique. Kumusta ang weather dira subong? Matugnaw bala? Temperature is around 6 na diri and yes, lamig na gid kag may gamay nga snow. May gasno na ba? Gandom na ko sa kon kabuhi nga slingkod. Tapos ano pa ko makakita nga makahikap sa nga snow ba? Anyway, nagahilapit ang 5 days to go before Christmas. Kumusta dira? Kay sa sandigman sa aton sining pagpanalawsaw kag naibaluan ang 75.8% Christianity ang religion dira. So, awudasum nga pari-pariho lang do kasubong man iya nga diri sa Pilipinas, amo-amo man ang pagsaulog sa Christmas ang mga Danish dira, Bombo Monique. Diri sa na-observe ko sa mga Danish people, excited sila pag-abot sa Christmas kay before December 1, like ready na sila sa mga decorations, as in more on like may ara sila like mga advent calendars kag candles, mahilig sila sa ina, and ila decoration is like hearts because hearts symbolizes Christmas diri sa Denmark. And yes, I think it feels like Christmas na gid everywhere diri sa Denmark. Kag there's a lot of fun things na also bag-o sa like for my experience, bag-o kay iba ang fun way sa Pilipinas mag-celebrate sa Christmas diri sa ila is like iba man, like more on cozy. Yeah. Anong kinalain abi? Anong na-experience mo dira nga diri sa Pilipinas na wala mo ma-experience during Christmas kag na-experience mo dira sa Denmark? Siguro like mga Christmas lunch kay diri sa ila like ano lang gid, more on storya lang. Kay kung sa Pilipinas is like Christmas party, more on videoke, disco, and damo pahampang. Diri sila more on talk lang gid, and yes. May pag-games man sila but hindi gid sang amo na ka bibo pareho sa Pilipinas, pero okay man. Alright, sa pagkaon, anong mga masamigid yang ginahanda dira during celebration abisang Christmas? Same as with bala diri sa Pilipinas, nga may mga lechon, may mga lechon baboy, manok, or kung ano pa nga ginahanda during Christmas, cake, queso de bola, mga mamo sina. Ang ila isa sa traditional nga food during Christmas is also roasted pork, but hindi gid siya buo nga pork nga, unlike sa Philippines nga lechon gid nga buo nga baboy. Diri part lang gid sa baboy nga roasted, and also roasted duck and porridge, like kumbaga lugaw. Do mo sina dira ang ilang sa mga may exchange gift man dira sa Denmark. Kamo dira abi nagabayluanay isang gifts, Bombo Monique. Yes, Bombo Champ, may ara man kami Christmas. I mean exchange gift, like for example, diri sa host family ko, ga-exchange gift kami like before Christmas Eve, kay usually nag-celebrate ako Christmas together with my fellow Filipino. So yes, may ara man sila exchange gift diri. Kung sa Pilipinas abi may mga lugar kita nga ginakantuan, teleponan sa mall or kundi dira nga mga lugar nga mapadulong ikaw kag dito damo ikaw masaksihan yung mga Christmas lights, mga kung ano pa dira ang mga Christmas decorations nga dugi dira isa ka lugar nga gintipon. May ara man bala sa Denmark nga kasubong sila nga kung sa dindo tawo dira nagakanto kag naga-enjoy lang, Bombo Monique?
Yes, Bombo Champ. Kung makita niyo sa pictures, yes, madamo sila di mga Christmas market. Yes, ara dira ang iba't ibang mga Christmas decorations, mga hearts nga decorations nila, Christmas tree, kung diin nga pwede kang makabanding sa family mo kag makabakal sa Christmas stuff and everything. Kag na-notice ko bala, Bombo Monique, sa mga Christmas decors, why gid nagakadula ang do kasubong bala sang flag sang Denmark, do ara gid present gid pirmi, no? Amo na nanotisyaran kung anong rason nga amay amo sinaman. I don't know lang, but siguro very proud gid. Pero even birthdays or any nga celebration may flag gid sa Denmark. Like usually kung birthday mo, may flag gid sa table or bisan sa napkins pa sa tissue paper may mga flags gid nga sign. So amo gina sila ka Do ka amo na sila ka patriotic, Bombo Monique. Yes, yes, Bombo Champ. Oh, paano mag-greet sang Merry Christmas sa lingwahe sang mga Danish, Bombo Monique? Sorry. Christmas. Hala. Doon nalipat ikaw? I think, Merry Christmas. Hala. Amo gina ang wala ko ma-research pa ma-chance. Oh, siyempre, sa aton sini nga mga kabumbo, diraya sa Denmark ang ila sini nga lingwahe nga ginagamit ang language nila dira Danish, German, do mga mamo sina kalabanan dira Bombo Monique, no? Yes, Bombo Champ. Taga diin si Bombo Monique diri sa Iloilo. Actually, Bombo Champ sa gid ko, nagdako gid ko sa Pilar Capiz. So, Kapisan niya. Kapisin niya. Tingala ko man nga ang trademark sang kapis nun bla. Ara gid si mo malulo maghambal, no? Kulang na lang. Hay, balaan mo gaamo kami sina diri sa sa Denmark. Do mamo sila. Anyways, basing may gusto katamyawon nga mga relatives nimo sa Capiz, Bombo Monique. Yes, Bombo Champ, i-greet ko lang mga relatives ko sa Capiz, like, family Boreros, and friends ko man sa Iloilo. Merry Christmas sa inyo, advance. May ginakaidlawan ka man diri sa Pilipinas, particularmente sa Capiz, Bombo Monique? Yes, Bombo Champ, family and friends ko. Yeah. Okay. Special someone? Basi kung may nagahulat diri nga i-greet mo siya, pero do may ara? Sa sunod na lang, no? Doon sila. Anyways, Bombo Monique, thank you so much for sharing us your time. Aga dira sa inyo, hapon diri. Temprano pa ikaw nagbugtaw para nga makashare man sang mga information na dira iya sa Denmark. Thank you so much, kag advance Merry Christmas dira sa imo. Likewise, Bombo Champ, thank you so much for having me sa inyong segment. Yeah. All right. I really appreciate it. Okay. Yes, and Merry Christmas and Happy New Year sa Pilipinas. Okay. There you have it, aton sininga Bombo International Correspondent, direktamente sa may Denmark, si Bombo International Correspondent Monique Boreros. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines.
57 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Do hindi ko gid mapaigo-igo Bombo Omel ang aton sini nga oras. Dugangan pa nga may flash report pagid sa sunog. Check tanay si Bombo Resi Bordon sa flash report. Bombo Resi, please come in. Bombo Cham sa subong wala naman sang nakita nga kalayo, but so far aso na gid nagagaw-agaw na nga puti kag itom nga aso after sining nga sunog or sunog dra sa bahin sa nga Zone 1 kompanya sa may distrito sa Molo. Sa makita natin Bombo Cham, mayara na sa initially tatlo pa lang so far initial pa lang ini Bombo Cham tatlo na ka mga naupok and may isa diri ka laundry shop nga nadalaman sa mga nasunog sa nasunog di sa bahin niya sa kompanya Molo. Makita man naton may mga pila na kabalay nga ginakaon sa ginamon sang kalayo Bombo Cham. Ang inang mga balay bala nga lapit sa may dagat kag made of light materials sa Bombo Cham so far. May kita initial diri nga mga pangalan or may tag-iya sang balay sa pamilya Subade. Bombo Cham. Initially mo ng mga information nga nakuha naton diri and padayon pa ang pagpakig-away sa bahin niya sa Bureau of Fire Protection. Kaupod pa sa iban pagid nga mga fire volunteers diri sa may syudad sang Iloilo. Actually nagdangat diyan ini sa fourth alarm Bombo Cham bot sila tuman ka dako sang sining nasambitiya nga sunog and ang fire call sa aton nga mga kabombo 1:32 subong hapon Bombo Cham and hindi pa ini matawag nga fire out sang bahin niya sang Bureau of Fire Protection. Again, sa bahin sang Zone 1 Kompanya Molo natabo ini nga nagdangat sa fourth alarm nga sunog sa bahin sang Zone 1 Kompanya Molo. More of this or more sang updates ni Bombo Cham bantayan man sa aton nga panumbalik. Flash report ini si Bombo Resi Bordon para sa Masang Radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo. Sunog sa kompanya Molo sa aton sini karon niya mga kabombo. Anyways, bantayan ang dugang sini nga mga impormasyon dira karon sa aton man sini pa nga pagpangalagad, no? Alang-alang naging ko sa tiyempo sa aton sini nga pagpangalagad. Pero ang mga tawo nga sulukton, no? Kung nga nag-amo sining sitwasyon sa Ongka flyover, sadto ang Construction Division Chief bala sa DPWH Regional Office 6 amo si Engineer LC Sabay, no? Siya niyang Division Chief sa Construction Division. Butsilingon nga siya kuntani ni ang maga-supervise sa ongoing works. During sa Division Chief sa Construction Division si Engineer LC Sabay, ang Regional Director amo naman si Engineer Leia Delfinado, no? Nga wayman balagatiner kag wayman gahambal nga kinahanglan mo pa magsindi sa 17 ka kandila sa bungsod, no? Para nga makahaklo sa sang aso kag kung sino man to nga matamawo dayon ang suguon niya para magatubang sa imo bla. Sa aton sini mga kabombo, tingalaman ko nga sang amo sini matsimpo nga ongoing construction sang Ongka flyover, very quiet ni sila. Tama ginikipo sila kagado kasubong niya gani nga ni isa ka papel do hindi ni sila mabuti ang ginamensyunar. Kay pakita ta balang gin serye nga picture sa aton Bombo Omel, dasig lang niya. Sa aton sini nga mga kabombo. Kay amo kung tani nimo. Amo na siya, kita nyo nang dako na bala nga color gray, amo nang pier. Amo na ang pier. Tapos kung tani sa design, may pile cap pa ina. May pile cap. Naklo kung ang aso sa GCCT kapula nga kandila. Kililintukins. May pile cap ina. Tapos sa dalom sa pile cap, amo ng piles or pilote. Sa aton sin makabumbo. Tiyabal sa kilala ng structure engineer, no? Silingya sinya tiway makukabati na dira nga may nagtugtog-tugtog bala ko nagabutang sa nga pile nga dugin pasalop sa aton sin makabumbo kag mahambalabi nga ti medyo tubig-tubigo na dagawaan nga duta mo mahumok ang duta ti
Tinga wala man why man sang vertical displacement. Katulad na lang abisang port area. Di ba lang dalom niya sila dira, tubig gani, dagat kidya gani. Tinga wala sang vertical displacement na diraaw. Kulang ginabiakon sinigat simpo mo sa aton sininga mga kabumbo. Oh, may advice man niya gani, Aryo, para nga liputanay na lang kita sa aton sinimatag palamati sulukton ta diri DPWH kag IBC. Ang tip ko sa inyo, tip man isang kilala ko structural engineer, amo ni hambalyaw, siling niya, ilugon nyo na lang si GMA. No, si former President Gloria Macapagal-Arroyo, bla. I'm sorry. Then, demolish, patindog bag-o. O, tapos na yung istorya. Amo na lang ang pinakahapos niya nga tip sa inyo. O, namon nga duway sa kilala ko nga structural engineer, no? Nga sa Harvard, pagani niya Harvard Binggawan, nag-graduate. Hindi black. Anyways, balik-balikan naton ini sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program kagang ipabumbo mo bala, no? Tingwan ta na karong maplastar sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibombot siya Blanco Hover gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto.
Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini.
I-report gilayon sa inyo nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan. Good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and of course, welcome na sa kahapon lamang program. Special mention sa aton dira nga mga kabombo, mga taga-barangay kompanya kung sa diin at this very moment ginatinguhaan no nga matapna ang nagapadayon nga sunog sa sina nga lugar. We are praying for you and we are hoping that everyone is safe kagabay no nga matapna na gid ang kalayo. Good afternoon gid sa inyo tanan. Salamat sa inyo pag-upod sa akon sa sininga adlaw, Martes kita. It's the 20th of December 2021. This is Tita Regine, nag-aabi-abi gid sa inyo kag ari naman ang aton nga mga mainit kag mga very interesting and very exciting nga mga istorya ang i-share sa inyo sa diligid lamang madugay. Gani, sit back and relax and join me. And while joining me, pwede gid nga makapatik-patik dira sa inyo nga mga gadgets, sa inyo computer, sa laptop, kag tapuson ang mga nasuguran ninyo dira nga mga istorya nga plano ninyo nga ipadala diri sa KLP. I hope it doesn't remain a plan kagabay no ma-materialize ang pagpalabot diri isang inyo nga mga istorya. Wilig lang ko apidi sa mga pictures para nga mas exciting ang aton nga pagbasa sa imong mga story. Alright, so mga kabombo, let's check ang aton nga Christmas countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nako, ilang tulog na lang, ilang kembot na lang, pagbugtaw ta, Pasko na, Merry Christmas na, 5 days to go. Before Christmas, mga kabombo, and ani naman, diri sa KLP, ang aton nga ambahanon para sa inyo, nagikan sa Bombo Music Festival, from Janiel and Dave Alvarado. Let's listen to this song. Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade. Don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You
that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Vows, homegrown talents, no? Kanami. Nakaka-proud. Janiel and Dave Alvarado para sa inyo eksklusibo dito sa Bombo Radio Philippines. Vows, mga kabombo. Oras natin 22 minutos na, makaligad ang alas 2 sa hapon. Yari na kita sa aton nga story, i-share sa inyo. We thank Mia Sangbingawan for this story and at the same time sa mga pictures ng iyang ginsend with this story of hers. And may tigulo, Paskwa sang langit, Dear Inday Regine. Malipayon nga Pasko sa tanan sa mga KLP lovers. Ilaminagid sa imo Inday Regine. Panamyaw gikan kay Mia sang Bingawan, Iloilo. Sa subong nga Disyembre tuig 2022, may rason gid ako nga magselebrar kag magkalipay bangod isa na ako katuig nga nagapaambit sa ako nga story sa KLP. Umpisa December 22, 2021, hasta subong may 12 na ako ka istorya nga na-share. Kag nalipay man ako, 3 ka istorya ko, winner. To recall, Inday Regine, amo ini ang ako nasulat nga mga istorya. Balay sang Diyos, trahedya,
pataas, pababa at paikot-ikot, ay kalisod, rara girl, istorya inaswang, anting-anting, kaghiwit sa sikihor, pangabuhi isang OFW, aswang nagdiwal, budol-budol kag sindikato, lagaw pa more, patay, nagmulto. Dakogid akong pasalamat sa KLP kag sa Bombo Radyo nga nahatagan ako sang oportunidad nga ma-document kag mapalabot sa linibo nga tagpalamati ang akon inagihan kag mga obserbasyon. Plano ko in the Regine, ipaprint kag ipa-bookbound kag himuon ko nga KLP souvenir. Sa mga KLP contributors, pwede ninyo mapaprint or mapa-photocopy ang inyong istorya, ipa-hardbound kag balik-balikan. Kaya hindi na naton mapabalik ang panahon kag ang aton mga ideas. Sige, hindi lang pag i-publish. Alright. See to it nga ang mga necessary, nga mga dapat himuon, mga guidelines, protocols, inyo gid nga masunod, ha? Kung may plano ka mga himuon ina. But anyway, for your personal consumption, okay gid. Hindi lang amo sina, ang mga stories ko sa KLP ang gina-download ko kag pamatian samtang pahuway-huway. Music sa pamatyagan ko ang tingog ni Inday Regine sa mga istorya ko nga iya ginabasa. Sa liwat, madamo nga salamat kay nabaid man ang tuktukon ko nga utok paagi sa pagsulat. Nabutangan sang duag ang akon mga kasaysayan sa KLP. Nagapasalamat man ako sa mga KLP contributors kay madamo man ako sang natun-an kag leksyon nga nakuha. I really admire the style of Student Mom, Toto Subang, Toto Alex, Jesusa, Ex-Princess, etc. Pero hindi ko pag-ilisan. Si Lolo Dencio. Dugangan ko lang. Kay iba si Lolo Dencio magsulat. May sense of rumor, sense of humor. Susubong akon ipaambit nga istorya among akon Pasko halin sa langit. Kag wala ko man ginalauman nga maabot ini sa akon kabuhi. Ang namatan ko lang, basta may bululigan, buligan sa akon masarangan. In the Regine, wala ako iagahandom nga magmanggaranon, kay basi magmanggaranon ako, kag hindi na ako kahibalo, magpasalamat sang grasyas ng Diyos. Maayo inaiya nga maagyan mo ang gutom kag uhaw, kay kung may maghatag sa imo sang kanon, kag tubig, lipay ka, kag grabe imo nga pasalamat sa Diyos. Hindi bala? Correct. So, ultimo nga empleyado lang ako, pero halin Enero hasta Disyembre. Bisan Semana Santa, may nagadaigon sa opisina. Mga upod ko ina sang una sa trabaho, nga nadulaan obra. Mga schoolmates, mga kilala, ang regular nga nagadaigon. Iban siguro ginainto lang nila ako. Kung mag-entra ako sa mga games, kag kung may premyo, ilabi na gid kung Christmas, wala pa nahatag ang premyo, na partida na nila ang daog ko. Pero sige lang, enjoy man ako nga mag-share sang grasya. Gina-enjoy ko ina. Hindi lang nga mo ina in the Regine. Tawag nila sa akon sa opisina, ka-gawad. Ka-gawad. Hindi man ako konsihal sa barangay o kung sa banwa, gali kay gawaron ko sila sa presuhan ukon sa hospital. Subong ang ginapangadi nila sa akon, luwason ko sila sa purgatorio. How asun ko sila sa kapurauton sang pangabuhi. Siling ko, dito kamo sa katedral pangadi, kay diri sa opisina, wala sang himala. Pero kung matuod-tuod ka nga nagabulig sa imo isig kapareho, kag wala ka naga-ekspektara sang balik, makibot ka lang, kay balikan kagid sang langit sa hindi mahibaluan nga panahon. Amo ini ang ako na eksperyensyahan nga may mga tinion nga ara na ako sa ital-ital nga sitwasyon apang makibot lang ako sa katapusan nga segundo may manluluwas. Para sa akon, Pasko ina halin sa langit. First story, episode, Kagawad. Kunwari man ako subong sa Overseas Placement Agency nagatrabaho, bangod ina sang regalo ko.
Do hindi mapatihan ni Regine, pero ang una ko nga gingawad sa presuhan, ang nangin boss ko subong. Haba. So ginasign ako in Regine sa Rojas City, may mga boardmates ako nga mga estudyante, kag sang ulihi, nag-friends kami, mga beauty titleists, ini sila. Si Mary Ann, Miss Kalibo. Si Nikki, Miss Purissima. Si Barbara, Miss Kapso. Ako gid lang ang wala titulo. Pero siling ko sa ila, basi may search for Miss Kohol, ma-intra ako. So sanglit nga nagaobra na ako, damo ako ya invitations, kagay ginaupod ko ini sila. Masadya kami nga nagaulupdanay sa mga parties, excursions, kag mga kananay. After 6 months, nagbalik ako sa Iloilo main office. Isa kahapon, may flash report sa local TV. Ang akong friend nga si Nikki, isa sa mga nadakpan sa encounter sa Binukid sang Capiz. May encounter sa tunga sang NPA kag Army, kag may nagkalamatay. Si Nikki upod sa mga rebelde ang ginkarga sa helicopter, kag wala may baluan kundiin gindala. Pero, sa ginpangita sang pamilya, abogado kag mga human rights group si Nikki sa kampo sang Army, wala dito si Nikki. Ginkatuan ako sa pamilya ni Nikki, nga buligan ko sila. Nadunduman ko nga kaduan ang CO sang among nga batalyon sang Army, kay one time na masyar ang amo nga CO sa akon sa office sa Iloilo. Nagistorya siya sa akon sang underground economy, militics, etc. Mga 2 hours istorya niya sa akon. Ay pagwa ko sa office nakibot ako. Nga isa ka 6x6 nga army ang convoy ni CO. Nagupod ako sa pamilya, kag nagkadto sa campus ang Army. Ginistorya ko si CO, nga si Nikki, best friend ko, kag gusto sang pamilya nga makita si Nikki. Salamat, kag ginpakita ni CO si Nikki sa amon. Pero, si CO ang ginpasakaan na sang kaso sa korte sang writ of habeas corpus sang pamilya. Sa amusad nga tion in the Regine, mga late 80s, kung rebelde ikaw nga madakpan sa encounter, laban-laban, madisappear ka gid. Ginathag man ni CO nga si Nikki, ginpasakaan man sang kaso nga rebellion, subversion, illegal possession of firearms, etc. Sang ginhearing ang kaso in the Regine, si CO ang naghambal sa korte. Madamo ang nakibot sa ginhambal ni CO. Sa madumduman ko, amo ini ang iya ginhambal. I don't intend to file a case against these women because I believe that no amount of bullet can kill their ideology. Supposedly, suportahan ako sang higher up sa amo sini nakon nga accomplishment, pero ginpabayaan nila ako. Kay hambal sang superior ko, kung mapatay ako, dala lang sa paycheck. In short, gindismiss sang korte ang amo nga case against kay Nikki. Sa makagwa na si Nikki sa prisuhan, nagpa-Manila ini sang early 90s. Wala na ako sang balita sa iya. Sa November 2005, nakibot ako nga gintawgan ako ni Nikki nga sugaton ko siya sa airport. Saling ko, hindi ko na ikaw siguro makilalaan. Saling niya, bisan hindi mo ako makilalaan, ikaw kilala ko man gihapon. Siya ang una nga nagpalapit sa akon, kay hindi ko na siya makilanaan. Kay nagwapa, kag iba na ang dating, Manila girl. Sa sulod sang 15 katuig, si Nikki, isa na ka-shareholder sa isa ka overseas placement agency sa Manila. In short, nag-offer si Nikki sa akon sang trabaho nga mag-branch manager diri sa Iloilo. Ginbaton ko man ang offer, pero antes sina, ginlisensya man ako ni Nikki sa boss ko. Hambal sa boss ko, bukas gihapon ang ganhaan para sa ako. Sang gindala ako ni Nikki sa main office sa Manila, sa isip ko, amo ini ang ganhaan pakadto sa iban nga pungsod, o kung amo ini ang alagyan towards a greener pasture. Siling ni Nikki sa akon, hindi ko gid malipatan.
Ginhimo mo ang tanan para makagwa ako sa prisuhan. Amo ina Inday Regine, nga tubtub subong. Ari ako sa Overseas Placement Agency, kagang mission ko, luwason ko ang mga kalag sa purgatorio. Luwason ko sila sa kapura uton sang pangabuhi. Next episode, Paskwa sang Ati. Inday sa wala pa, mangayo ako anay pasaylo sa kay Toto Alex sang Antique kung madalas sa ako ang ila tribo. Sa una, kung hagaron ako sa mga abyan ko maagto sa Gimaras sa pagbisita sang mga ati, abaw, hindi gid ako mag-upod. Siling ko, hindi, kuya mag-upod. Basi lumayon ako, hindi gani usugon, kag mga mabaho. Ti ang kanta bala Inday, nga ati-ati sa bukid, baho sang iti, may lumay, may usog, halo ibid ginakaon. Pero, kung makita ko ang mga ati, nga ara nagatilipon sa amphitheater sadto, sa atubang sang Kapitolyo, daw malingaw ka man. Kay kung himutaran mo ang ati, nami ila mata, kilay, kag nami man ila pangit. Ang ila ilong, gasanto sa ilaguya, kag masinadyahon. Sanglit Christmas, siling ko, baklan ko pamahaw ang mga ati. So nagba-downtown ako in the Regine, kay nagbakal ako chlorine, kag citric, para sa amon nga tiyangge. Nagbakal na lang ako tinapay, para ihatag ko sa mga ati. Sa isa ka plastic bag, tinapay. Ang isa ka plastic bag, chlorine, kag citric. Baw pag-abot ko sa amphitheater, tinawag ko mga ati, abaw, nagdalalagan sila. Kagin aragawan ang tinapay ko nga dala. Hasta chlorine ko nga nasulod sa plastic. Nagkulagisi plastic ko kung naglinapta ang chlorine ko sa dalan. Siling nila, ma'am, wala na. Ginkuha ko ang chlorine. Sarangan nyo ni kanon? So samtang nga nagalakat ako, gintawag ako sang kilala ko. Siling niya, Mia, ang chlorine mo nagkalawigit. Ay, ginpakahuyan ako sang ati. Istorya ini nito bam, ang upod ko sa kapihan. Namasko man sila sa ati. Kwarta iya ginhatag. Abaw, nag-inagaway iya ang ati. Nagkalagisi ang kwarta, kabinutungay nanda. Nagkadto naman ako in the Regine sa prisuhan. Kaya ginsugo ako sang boss ko. Ngagawaron ko ang mga kasimanwa niya sa prisuhan. Ginggawad ko man. Sang dito ako sa prisuhan, may nakita ako nga ati sa sulod ka prisuhan. Saling ko sa pulis, nga ang aging priso nyo inang ati, kag bata pa. Siling ka pulis, ginakusar, inasang incheck nga nang hold up. Sa isip ko, wala na iya ang ati gapang hold up o kung gapangawat. Mangayo lang ina sila, pero hindi na sila mang hold up. Gatulok ang ati sa akon sang masinulubon. To hindi man ako mahimos. Kung hindi ko inipagbuligan, sino mabulig sa iya? Kinaduan ko ang Office of Cultural Communities or OCC, subong Indigenous People na. Siling ko sa legal officer sang OCC, dali. Kaduan ta ang ati sa prisuhan. Kuhaon naton. Upod ang legal officer sa akon sa prisuhan. Pag-abot ko sa police station, siling ko sa police, diin ang priso nga ati. Siling ka polis, kadamo sang priso nga gwapo nga ati imo. Kadlawan pa ako ka polis. Siling ko, dala ko abogado ka ati, pagwaan nyo siya. Nagistoryahan ay ang abogado kag polis, sang ulihi, ginpagwa ka polis ang ati. Nagkadto ang ati sa akon nga nagahibi kag nagpasalamat. Siling sang ati, waay ako iya nag-hold up, ma'am Ginkatok ko man lang sa lakyan, kay mangayo ako Paskwa. Ginpadakop niya ako iya sa pulis. Salamat gid ma'am sa bulig mo. Nga nagatulo ang duha. Next episode, Kulo Kadidang. Gapasulod pala ako sa office, siling sang boss ko sa akon. Kagawad, dasiga, gawara, anay si Marie sa police station. Aba, o dali-dali man ako kadto sa police station. Si Marie, office mate ko sang una, pero nagkadto sa Singapore, kag dito siya nag-obra bilang DH. Pag uli ni Marie sa Pinas, ang bana niya dali, may Kulo Kadidang.
Kag ini nga kadidang ang ginpaeskwela sang iyabana sa isa ka private school. Pero ang duha niya ka anak nga babayi ang ginpaeskwela sa public school. Wala kahibalo ining kadidang nga ginbantayan ni Marie sa gwa ka eskwelahan kag sinapote. Kundi ginpadakop ka kadidang sa pulis, ginpreso si Marie. Pagkadto ko sa police station, nakita ko ang kadidang gusarambil ang bibig kag may black eye. Ang guya niya gabalanog kasumbag ni Marie. Siling ka police kay Marie. Ano ka, black belter nga kagamay gid lang sa imo, hindi mo pusla ni tsura sang kontra mo. Gindalaan ko si Marie, duha ka abogado. Kag nakagwa na siya sa presohan. Pero wala gihapon ni Marie ginauntatan ang kadidang. Basta matsyempohan niya lang sa potegid. Naluoy man ako kay Marie. Kag gindala ko na lang sa psychiatrist. Kag amat-amat nga nag-ayo ini siya. So nag-ayo si Marie. Ang anak niya nga babae, amo naman ang problema. Galayas-layas ini siya, kag wala nag-eskwela. Resulta ini sang ilang pagiging broken family. Gindangop namon ini sa DSWD, kag sa maayo nga palad, nakatapos sa siya sa iyang pag-eskwela sa college. Nagligad nga December 2019, gin-surprise ako ni Marie kag sang iya anak. Siling sang anak ni Marie, Mama, bisitahan naton si tita. Kay nahuya na ako sa iya. Damo gid nabulig ni tita sa aton. Lipay man ako in the region, kay nagbag-o man ang iya anak, kag nagatrabaho na sa isa ka bangko. Next episode, ultimo nga empleyado. Sa office, daw kilala na ako nga kagawad. Ang supervisor kag assistant supervisor namon sa planta ginpreso bangod sang obstruction of justice. December sadto kag damo amon job orders kag apektado amon trabaho. Ginkaduan sang boss ko ang chief sa mga police station. Upod ang abogado pero wala gid nila ginbuy-an ang supervisor namon. Ginpatawag ako sang boss ko kung kilala ko ang chief sa mga police station. Siling ko hindi ko kilala, pero siling ko kadtuan ko lang. Pag-abot ko sa police station, namangkot ako kung sino ila chief. Siling nila bag-o ila chief halin sa 2nd district sang Iloilo. Pagsulod ko sa office ni chief, nagpakilala ako kag kilala niya man ang pamilya namon. Siling ni Colonel, i-process namon ang release paper. Kag mga 2 p.m., ma-release na sila. Siling ko kay Colonel, salamat gid. Pero nakitaan ko, supervisor ko, nga daw makaluluoy. Binalik ko naman si Colonel. Siling ko, Colonel, daluon ko na lang sila pauli. Nagpasugot man si Colonel. Kuha ako taxi, kag karga ko sila, balik sa opisina. Pag-abot ko sa office, habang ka-office mates ko, ikaw mananggali nga ultimo nga empleyado ang makapagwa sa ila sa presohan. Next episode. Dako nga Pasko. Kaon kami in the Regine sa isa ka karinderya. Upod kami ni Pet. Sa piya ka lamesa, gakaon si Francis kag Roy. Duha sila gakaon, pero isa lang sudan nila. Kinaduan ko sila kag ginatagan kwarta. Siling ko sa ila, dugangi sudan nyo. Siling ni Francis, salamat gid. Diretso si Francis sa counter, kay mabakat sudan. Pagbalik yun ko in the Regine, ang binakal ni Francis nga sudan, kalamay. Nakita man ni Pet nga upod ko, kag nagkadlaw ini. Siling ko kay Pet, hindi pagkadlawi, kay amo ina iya gusto nga sudan, amo na. Hambal ni Francis, kalamay ginbakal ko nga sudan kay matamis, kag para may perility pa kami pauli. Salamat giday sa Pasko mo. Sakay naman ako sa jeep, ginsakop ko naman kilala ko si June. Ang sensilyo, ginhatag ko naman kay June. Tisiling ni June, thank you, giday. After a week, gin-invite ako sa isa kadako nga Christmas party sa province ng Iloilo. Kag ang mga bisita, mga opisyales ng gobyerno. May programa. Kag si June, bangod may talent, siya ang mahatag sang intermission number. Sang ginlawag si June, why siya na mag-perform? Siling ni June,
Antes ako maghatag sa akong intermission number, gusto ko anay magpasalamat kay Inday Mia. Kaginsakop niya ako plete, kagang sinsilyo, ginhatag niya pa sa akon. Para sa akon, dako na ato nga Paskwa, kag amu ato ang malipayon ko nga Pasko. Pagkabati ko Inday Regine, daw manago ako sa idalom kalamesa. Pero nabasa ko man sa itsura niya na sincero siya. Narealize ko man nga ang Paskwa hindi sa gamay o kung dako, ang punto dira nga kung paano ini nakabulig sa iya, kag kung daw ano niya ini kakinahanglanon sa amusadto na tion. You think tapos na? Why pa? Pero balikan naton ang remaining nga nabilin-diri nga mga pages sa story about Christmas naging share diri sa aton ni Mia sang Binggawan. Oras naton 44 minutos makalipas ang alas 2. This is Tita Regine sa KLP. Magapanubalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Himuo nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interroga. With the story of Mia sang Bingawan, diri na kita sa iya nga next episode, Malipayon nga Pasko. Sang tuig 1988, nakatrabaho ako sa isa ka local newspaper diri sa Iloilo as proofreader. Pero, bangod nga ma-resign ang amon nga managing editor, ako ang ginpabulos, bisan hindi ako kahibalo. Pero gin-training man ako. Sa amo sa nga panahon, kung sa newspaper ikaw nagatrabaho, libel case ang imo engkwentro. Ang mga politiko kag mga government officials ang tamaan kabingit. Jutay mo lang nga komentaryo, libel dayon. Ang una ko nga boss, antes ako mag-resign, may 67 ka libel cases. May ara nga kaso nga perdi siya kag minilyon ka pesos ang iya balayran nga moral damages. Simple man lang ang komentaryo niya sa isa ka local official nga taga-Antique. Amudya ginsulat niya sa iya column. Si Mayor nga dya tamaan kagwapa. Ang itsura niya daw tangkong napilpilan kapuga. Figure of speech man lang tani ang iya ka boss ko. Pwede man ang balon ini ni Mayor nga ang tamaan or pwede man ang balon ini no nga Mayor ang tamaan kaputi. Okay. Pero convicted gid siya. Sa bahin ko naman in the Regine, aga pa ako nag-report sa office. Ang mga news reporters, editor ang ara sa field. Mga 10 a.m., may nagsulod ng mga pulis, dala ang warrant of arrest. Ay inday,
gipasakaan kami sang libel case sa Municipal Circuit Trial Court or MCTC. Ang nag-file sang case, isa ka mayor sang segundo distrito, bangod sang isa ka news article nga gin-publish sa amo nga periodiko. Ang amo nga news article bahin sa pag-abusar sang amo nga mayor sa ginhiwat nga barangay fiesta. Ang tanan nga katapos ang editorial staff ang ginakusara. Sa 5 kami nga ginpasakaan sang kaso, ako lang ang ara sa office. Wala ako sa mahimo, kundi mag-upod sa mga arresting officers. Karga in the regime si Mia sa PNP patrol. Da wala man ako kinulbaan, kaysa isip ko, wala man ako sang sala, kag hindi man ako nagsulat. May editor man kami. Ang obra ko, layout sang newspaper. Pag-abot naman sa MCTC, ginpresentar ako in the regime sang arresting officer sa MCTC judge ang nag-issue sang warrant of arrest. Ginistorya man ako sang judge, kag ara man si mayor. Nakita ko si mayor nga nagapalamula sa kaakig, gasiga ang mata, kag nagaugot pag ginawa niya sa akon. First time ko nga kita sang amo nga alkalde. Gindala ako sa mga pulis sa karsel upod si mayor. Samtang nga ginabuksan ang kandado sang amo nga karsel. Hinali, nag-abot si judge. Nagasinggit ang judge sa mga pulis. Don't! She is under my custody. Ginbutong ako sang judge kag gindala niya ako sa iya talatapan. Ginsunod ako ni mayor hasta sa talatapan ni judge. Sa nakaabot kami sa office ni judge, ginsinggitan ni judge sa mayor, "Get out of my office. She is under my custody. Wala ka nalabot." Nagwa si mayor nga nagapangalot sang iya ulo. Abaw, nakaginhawa man ako in the regime. Thanks God, wala man ako ginpabayaan. Wala mo gid ako ginpabayaan. Dumduman ko in the regime, sang estudyante pa ako, gindakop man ako ni Sergeant JG. Sa baylo nga isulod ako sa karsel, nag-order si Chief Tayakin, dalon ako sa kalanan, kag pamahawan, charge sa iya. Baw mayo, no? Balik sa kaso ko. Mga 11 a.m., nagabot ang office mate ko, dala ang kwarta para sa bail bond ko. Kinahanglan matapos dayon ang pagproseso. Ang sekretaryo ni Judge nga si Boy, wala na nakapanyaga, wala na siya nagapungko, mag-type gatindog. Sa natapos na proseso ang ako nga bail bond, nagpasalamat na ako kay Boy. Siling ko kay Boy, why ka nakapanyaga? Sabat ni Boy, kung manyaga ako, hindi matapos process ang bail bond mo. Ginhimo ko ang tanan para hindi ka mapreso. Balaan mo, dako kabalaslan ko sa pamilya nyo. Sa nakaproblema ako sa NBI ko sa Manila, ang pamilya nyo ang nagbulig sa akon. Sige, hearing namon ni Regine sa mga kaso. Ang ending, pirdi kami. Ang desisyon sang korte, mabayad kami kada isa sang 5,000 pesos kay mayor as moral damages. Ang sadya, kay hindi magbayad ang office, kundi kami nga empleyado amo ang mabayad. Tanan sila nagbayad, ako na lang isa ang wala nagbayad. Ang rason ko, wala man ako sang kahilabtanan sa mga news article, kag wala man ako sang ikasarang sa pagbayad. Masami, nagabalik-balik ang sheriff sa office sa pagpanukot. December 18, aga pa ang sheriff nagkadto sa office. Siling ko sa sheriff, maupod ako sa inyo. Presohan ko na lang kay wala ako inugbayad. Gindalaman ako sang sheriff sa talatapan sang lawyer ni mayor. Pag-abot ko sa office ni attorney, siling ko, Merry Christmas. Sabat ni attorney, how are you? Sabat ko, fine. Reply ni attorney, good for you. Siling ni attorney, ano mabulig ko? Sabat ko, attorney, mapapriso na lang ako, kaya hindi man ako kasarang magbayad sang 5,000. Bisan ubrahan ko pa sa isa ka tuig. Pero kung prisuhan ko, 3 ka bulan, tapos. Nagkadlaw si attorney. Katonto sa imo, ang iban gabayad para hindi magpreso, imo mapapreso ka, kaya wala ka inugbayad. Okay, wala ka na sang balayran. Christmas ko ina sa imo. Pagkabati ko in the regime, daw matumbo ako sa kalipay. Grabe pasalamat ko kay attorney, kay Lord. Para sa akon, dako nga Pasko halin sa langit.
Ang yuhom ko dangat sa dulunggan. Halin sa talatapan ni attorney, hasta sa office, gayuhom gihapon ako. Pag-abot ko sa office, saling sa office mate ko, maayo ka imo, gakadlaw-kadlaw ka lang dira. Kami kinulbaan, gasala-sala kami kapangita sa imo. May order nga daan si boss, pangitaon ikaw kag bayaran ng sheriff para hindi ka mapreso. Gayuhom man ko gihapon, sa isip ko, ti man, nahadlok man ka mugali nga mapreso ako. To sum it up, in the regime, nga kung gabulig ka sa imisig ka pareho, hindi ka gali pagpabayaan ni Lord. Bisan sa katapusan nga segundo, ara gid siya sa pagsalbar sa imo. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong tanan. Mia, Sangbingawan. And may mga photo captions siya. All the pictures, nakita nyo naman mga kabombo. Ari, sulat niya diri. Number 1, winner ako sa isa ka sako nga bugas kag isa ka balde nga grocery. Sang gina-invite ako sa previous employer ko nga mag-attend sa ilang nga Christmas party. Insundlog nila ako nga sampid kay sila nga regular employees wala sa may nadagaan. Ginbalik ko na lang ang isa ka sako nga bugas sa office kag i-share sa tanan ng grasya. Number 2 nga picture, Christmas party with my colleagues. Enjoy gid ako sa pagselebrar sa Christmas upod ang akon mga friends sa trabaho. It's me at the extreme right. Okay, kita niyo siya. Siya na gano'n naka-right, extreme right. Looking at the picture, di naka-white, pero if, okay, sige. Ang sa puntang isa is naka-red. Din kada. Anyway, games. Number 3, games. Amo ini nga ako nasadyahan sa Christmas party kay gidaog ako permi. Picture number 4, Legacy Zumba Group's Christmas party last December 4, kag-enjoy ang tanan kay may dance contest kag tanan daog man. And picture number 5, winners sa KLP. Mia, Sangbingawan, Iloilo. Wow, Mia, no? Winner na winner ka gidya because you have a heart so good. Hindi ba naghahambag na ang simbahan? It's not just enough that you are good or you just remain good. Wala ka sa mga ginabali sa mga 10 Commandments. Wala ka gahimo sa malain, sa isig mo kapareho. But, kinahanglan, you have to go out of your way to do goodness, to show your goodness sa iban nga mga tao. And in how many cases, hinhimo mo gid na ang iban hindi na yan, no? Hindi na magpagamo, hindi na liyag magtusmaw sa mga madalom nga mga sitwasyon, mga complicated nga situation, pero ikaw tama sa imo ka isog kag pila ka mga preso ang imo nabuligan para nga makagwa sila sa prisuhan. May ara nga mga ati, may ara nga mga office mates mo, kaga ironic, no? The first person siling mo nga gibuligan mo nga makagwa sa prisuhan is now your employer. Din kada iya. And in how many times ang imo nga generosity super appreciated sa iban nga mga tao. Kag I guess, no, amo ina ang imo nga kinalain. Because not all makaya nga himuon ang imo nga ginapanghimo nga may ara nga big heart, may generosity, nga magbulig and maghatag. So thank you, through this story you have shown who you are, ang imong personalidad, and the other side of you also. So salamat gid sa imo and Merry Christmas. No wonder you are also so blessed. Ginabalik gid ni Lord, no? Ang mga tanan nga makayuhan nga imong gipanghimo sa ibang mga tao, si Lord gid ang maalam nga magbalik ina sa imo. That's why you are so blessed subong because you are also a blessing sa ibang nga mga tao. Thank you so much and Merry Christmas, Mia Sangbingawan. We have no more time, but I'm very happy nga natapos naton ang medyo malawig-lawig again share diri sa aton ni Mia Sangbingawan sa sininga hapon. And sa inyo man nga mga istorya dira, feel free, do not wait for 2023 para nga makalabot rin inyong mga istorya. If ready na, now na. I-send na, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, ipadala na sa kahapon lamang program
DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And again, sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 5 kaadlaw na lang, kag Pasko na. Di na kamo sa inyo nga mga preparasyon dira. Kamusta ang mga Christmas parties ang ginatinan? Nag-major prize winner ka? Kung wala pa ang party, well, good luck sa imo. Pero ari, ang isa ka matahong nga ambahanon pang Christmas. Pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para gid sa inyo tanan. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat
Paradyo Bombo! Number 1! Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo. Siyempre, buwas, updanay kita liwat. Sige hapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.